dermatologist. Ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
6 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri nagin construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process Time, 25 minutos na. Nakalipas sa takla las 3 sa hapon mga kabombo. Tutok na! Bangod, yari naman ang aton sininga panagtag sa mga papremyo. Sa isa pa o duha pa ka pamaagi, kaina sa palengke draw sa may barangay Bata Public Market, subong naman niya, diri sa studio draw, kag ang aton sininga online activation sa mga may mga tiyangge. Sino ang nagdalaog sa sining aton siniiya nga isa pagid kasabado nga puno sa mga papremyo. Without much ado, yara sa aton sining Studio B, si Bombo Carla Defensor, and of course sa kay DJ Asher. Bombo Carla, DJ Asher,
Go ahead, come in. Yes, Bombo Jazz, mayong hapon. No? Bombo Carla, mayong hapon. Yes, welcome na maliwat diri sa Studio B. Kagato naman ni Galawago ng aton sini nga mga tagdaog subo nga adlaw Bombo Jazz, no? Ang online activation kag ang aton sini nga station draw. Amo gid Bombo Carla kag Bombo Jazz no sa mga prizes na naman. Nga dalag ko ang pangatag naton niya dire sa aton nga inanswerte sa Palengke 2022 week 7. Yes. No, sa Bombo Radio kag Star FM do kada siglang no. So amo na to ya Bombo Carla ya Yes. last man naton nga Palengke on Yes. ground event dito sa may Bata Public Market. For sure, DJ Asher, Bombo Jazz, ang aton sini nga mga kauturan, no? Nga nagpadulong, mga kabombo naton nga nagpadulong sa palengke, no? Nag-enjoy gid ni sila kay ti madamo sa gyapon sila nga mga papremyo nga nabaton. Amo gid Bombo Carla kag usa damo pagid mga activities man no ginapang ano gid nga gusto gid niya mag-intra sa mga tao dito. No, may mga video kay contest kita to no Yes. arab lang sila lubra nang gusto pa mag-intra. Kasi sakto tungod gid. nga late na sila yung nakakadto to. But at the same time no syempre nag-enjoy mo sa Japon ang tanan kay nagka-contact man kita Japon sa mga sa mga special number Yes. okay sila kakanta sa atong video sa aton nga mahiwagang video kihan. Yes, madamo gid sa nag-enjoy dira, DJ Amo gid Asher. Bombo Carla kag usa syempre man mga tan nga tag-war man. Yes. No, so medyo nagalong-halong nakikita yung Japan at the same time para syempre hindi man makalike manabi no, sa mga Yes. tutuya sa Sakto gid. palengke. Sakto gid. So, muna Bombo Jazz, no? Ang mga aktibidades nga ginhimo naton sa Palengke Draw Bombo Jazz. So, sa subong, ti ato naman nga pagalawagon ng aton sini nga tagdaog. But before that, aton danay nga pagalawagon ng aton sini nga mga proof of purchase ako ng aton sini nga mga sponsor Bombo Jazz, DJ Asher. Amo gid Bombo Jazz also Bombo Carla no, sa mga nagtagpalamati naton da subong nga hapon mga kabombo kag mga ka-star naton. Madamo man salamat syempre no way naging amo ni ka successful ang aton nga pa-promo subong ay naswerte sa Palengke 2022 kung wala kita sang aton nga mga or kung wala ining aton nga mga product Yes. sponsors no. So madamo nga salamat sa Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti walang labis, walang kulang, nalinamnam. Yes, kag madamo man nga salamat sa Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Madamo gid nga salamat sa Orocan no kay Yes. syempre durable gid kag ano gid job nami gid bakod. O nami gid magagamiton sa aton nga mga sulod balay Yes. no kag pwede madamo mga salamat no sa Pure Gold always panalo. Yes, ang next is Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. San Miguel Beer Pale Pilsen sarap laging kasama. Yes, and thank you so much man sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Madamo mga salamat sa SED Panyawan basta SED Marketing tatak magaling. Yes, so mo yun ang aton sini nga mga sponsor. So Bombo Justy, nadayon gid na tigayon gid ang aton sini nga papremyo no ako na aton sini nga enhance suwerte sa Palengke 2022 bangod sa aton sini man nga mga sponsors kag ang gid diri ang nagabuhay o kung nagahatag sang kabuhi sa aton sini nga promo Bombo Justy ang aton sini nga mga kauturan nga wala gid untat nga nagahatag diri sa aton sa mga ila sini nga mga entries. Amo gid so every year gid nagapanghatag kita sa mga dalag ko Yes. nga prizes kapin pasubong nga manog ano naman no na manog tapos na naman ang aton nga swerte sa Palengke. Yes. So ano naman no syempre standby lang ya syempre ang mga tagpalamati man naton para sa mga more pagidya nga mga pa-promo no diri sa aton sa Bombo Radio kag Star FM. Yes, may mga masunod pagkikita nga dani mga promo Oo, ato Bombo pagabantayan ginadapat sa aton sini nga mga kabombo. Kabombo, oo. Kaya more effort lang Yes. nakagkapisan lang ang kinanglan para syempre magadaog man kamo diri sa aton nga promo no. Kay Yes. kung tungod nga kung mapisan ka no danan niya damo magvideo sa mga pamaagi man nga pwede mo ya maymuon para magdaog diri sa aton nga promo. But Yes. anyways, no syempre madamo man nga salamat sa tanan nga mga nag-intra no sa aton na naman niya sini nga week 7 nga online activation no nag-send in sang ilang mga entries Yes. no kag pang tawag sa mga kilala nila para mag-like or mag-share sa ating official Facebook fan page na sa Bombo Radio kag Star FM. Yes. But also, no syempre kay tungod yang may ara kita sa mga winners, no tatlo ka winners ni ang mga kabombo, Bombo Jazz kag Bombo Carla, may ara kita sang 2,000 pesos nga cash no sa aton nga duha ka consolation prize winner plus 1,000 pesos worth of gift pack each. Yes. Kag also sa aton naman yung first prize winner, that's 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of groceries. Yes, so DJ Astro, ato nagapagalawagon ang aton sini mga tagdaog
sa online activation. Babadyas, arena aton sini nga mga tagdaog. Amugid, ang tanan nga mga nagpasok or pasok sa criteria for judging no sa aton nga mga judges diri sa aton nga promo. No, syempre may mga percentage man kita nga para mapabalo man sa inyo no amo ning nakuha nila nga points no. Ito syempre ang aton nga daan yung may kita isang criteria for judging. Kaya hindi lang tanan nga like, okay? Kaya ang aton sa aton nga likes ya, that's 20% lang Yes, yun, oo. sa aton nga Pero likes. ari na, excited na ang tanan na DJ Asher Bombo Jazz sa aton Okay. sini nga mga tagdaog. O ari na sa aton nga mga kamot mga kamot mo Carla no ang mga nagdalaog sa subong ano naton niya lawag no ang isa sa aton nga mga sa consolation prize winner no sa aton nga online activation. So una sa tanan no ang aton nga first no gamit ang proof of purchase nga Silver Swan, Orocan, R. Florete, San Miguel Beer Pale Pilsen, Pure Gold Panyawan, kag Lifebuoy. Yes. No, so ari nakakuha sa 78.67% no ari ha mga bombo mga ka-star tiny no ang percentage sang aton nga duha consolation prize winner, grabe. Okay, wow. So ari taga Barangay 14 Bacolod City. No, congratulations kay entry number 1. Congratulations sa nagapag-iyasang Aiki Store Novic de la Peña. Congratulations. Wow, congratulations sa aton sini nga isa no nga nakabaton sa nga consolation prize. So ang isa nga aton sini nga tagdaog ako nakabaton sa consolation prize ay sini nga proof of purchase mo ang Silver Swan, Orocan, Florete, R. Florete, SMB, Panyawan, Lifebuoy, and Pure Gold. So, ini siya nakabaton sa nga 78.67%. So, same ini sila, no? Sa tay isa sila. ka, tay sila nga duwa. So, Bombo Jazz, ini siya, taga Barangay, ako na Purok, Mahiliog yun, Camerol Avenue, Bacolod City. Cameroli Cameroli Avenue, Bacolod City. So ini siya amo ang entry 3. Kaga nga aton sini nga tagdaog amo ang gagikan sa Harley Odette Store. Amo si Yula Esgana. Congratulations. Okay, so amo to no ang duwa sa aton nga consolation prize winners nga makabaton sang 2,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack each. So subong, lawagon ta naman Bombo Carla, Bombo Jazz. Kag also sa mga excited naton nga mga kabombo kag mga ka-star dira. Subong no, so lawagon na naton ang first prize winner no makabaton sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. So nakakuha ni saya sang 83%. Wow. No, so ari kabalo ko excited ginin tanan. So nagamit siya sa proof of purchase nga Orocan, Lifebuoy, San Miguel Beer Pale Pilsen, Pure Gold nga resibo. No, Silver Swan Vinegar, Silver Sun Sukang Puti, kag R. Florete Pawn Shop do kompleto and na Jewelry. ihaw. Kompleto. So isa pag sa dako nga percentage Yes, siguro nga oo. nakuha niya. So ari taga anak ko kasang 83% taga Barangay Kaduhaan. Wow. Cadiz City, no Cadiz medyo layo. So Yeah, congratulations sa nagapanag-iya sang Jero Store. Congratulations sa imo Rocky Gomez. Congratulations. Wow. So muna aton sini nga mga tagdaog sa online activation. So congratulations kids sa aton sini nga mga tagdaog. Ti sa subong nga DJ Asher, makadto kita sa aton sini nga mga tagdaog sa station draw. About sino ayhan? Kaday sino ayhan, no? Ang aton sini man nga tagdaog subong nga hapon. Oh, sa dalagko na ni nga mga prizes, Bombo Carla, Bombo Jazz na sa mga nagahulat sa ila. So, syempre, effort man nga daan nila, ang ila man nga gamit, ay dumudamo sa mga entries, no? Ang gindraw man naton di kaginas, may Bombo Radyo. Yes. So, sa subong, no, ari, no, sa liwa, or sa anong danay before kita mag-start, no, so congratulations, or madamo danay nga salamat, no, sa aton nga FDA, DOH representative, kay Mary Jade S. Tan. No, Thank you so much, ma'am. No, sa Thank you. pagkadto diri, Yes. sa para mag-check sa aton nga mga entries para sa aton nga mga winners. So, ari, no, ang mga winners naton, mauna kita danay sa aton nga third prize, nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash, plus 1,000 pesos worth of gift pack. So nagamit siya sa proof of purchase nga Orocan. Orocan. So taga kilometro 14. Kalumanggan, Bacolod or Bago City. Basta Kalumanggan nga daan, basta Yes. Kalumanggan, Bago City. So congratulations sa imo
Gina Hele. Once again, congratulations sa imo Gina Hele sa Kalumangan, Bago City. Kay ikaw ang amon nga third prize winner. Maswerte ka na, Yes, Butan. congratulations. Sorry na, Congratulations. pagalawago na nato ng aton sini nga second winner. Ang iya sini nga proof of purchase amo ang SMB kag makabaton ini sa 4,000 pesos kag 1,000 pesos worth of gift pack. So hindi ko na pagpadugayon pa. Taga Block 48, Lot 16, San Dionisio, Barangay Granada. Ini siya, ba? Ini siya. Taga San Dionisio, Barangay Granada. Yes, taga San Dionisio, Barangay Granada. Kagaba mo dyan sa mo ini si Ronilia Basiao. Ronilia Basiao. So, mo ini ang aton sini nga nakabaton sa second, o kung aton sini nga second prize winner. Second prize winner, no? So congratulations, Kag! No, so madiretso na kita sa aton first prize winner nga makabaton sang dako gid, no? That's 5,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Wow, no? So dako gid. ano taga San Roque, Sumag, Bacolod City. So ang iyang aging gamit nga proof of purchase amo ang Silver Swan Sukang Puti. Congratulations sa imo, Alicia G. Uzon. Once again, congratulations Alicia G. Uzon sang San Roque, Sumag, Bacolod City. Wow, congratulations. Sa mo na no, Congratulations. aton sini nga mga tagdaog sa station draw. Amo ni nga aton sini nga mga tagdaog sa station draw. Congratulations sa ila tanan. So with DJ Asher, aton liwat nga pagkalawagon ng aton sini nga mga tagdaog para sa Monday magakagto na diri sila para magkuha Oo. sa ila sini nga pa-premyo 9 a.m. On or before 9 a.m. No, so Yes. kung early bird ka mo, no, pwede ka mo di ka kadto. Kahit syempre para kumpleto naman niya, Yes. pag maging or ma-ready naman, no, ang like ang ano naman naton, mag-interview man sa inyo, no, kag also yang presence naman nga ka mo di para mag-claim Yes. sa inyong premyo aga pa. Dapat aragin na gid sila tanan no. May iba nga gakalate pero kabay pa nga ini tanan nabatian gid sa ato sini nga mga winners para at least nga aga pa ya may ano na sila, Oo. may padya na o kon mabato na ginilang ila sini nga premyo. Amo gid may kaabot pa kumbaga sa panyaga. Yes, sakto No? gid. So, arin na sa liwat, no, congratulations sa aton tanan nga mga winners. So, let's have a recap danay. So, mauna kita sa aton nga mga winners sa online activation. So, congratulations, no. So, first sa aton nga duha ka consolation prize winner nga si nagapanag-iya sang IK Store, amo si Novic de la Peña. No, yung kaduha man naton yung consolation prize winner. Amo nagapanag-iya sang Harley Odette Store nga si Yula Isgana. Gato nga first prize winner, syempre nga makabaton man sang 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Congratulations sa gapag-iya sang Jero Store si Rocky Gomed. Yes. Congratulations. Kagdo naman kita sa station draw. Recap na lang niya para at least nga aton sini nga mga tagpalamati ang mga winners naton mabatian gid nila nga sila gid mismo ang nalawag naglaog. gid. Oo. Nalawagan gid ini sila. So ato na pagalawagon ang aton sini nga station draw winners. Ang nakabaton ako na nga third prize winners mo si Jenna Hele nga makabaton sang 3,000 pesos kag 1,000 pesos worth of gift pack. And then ang aton sini nga second winner mo si Ronilia Basiao nga makabaton sang 4,000 pesos and 1,000 pesos worth of gift pack. Kag aton sini nga first prize winner mo si Alicia Uzon nga makabaton sang 5,000 pesos kag 1,000 pesos worth of gift pack. Congratulations. Amo tong mga winners naton, Bombo Carla, Bombo Jazz, no, sa aton nga week 7 na. Sa aton Last. promo nga enhanced sa Palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. So sa Yes. mga entries pa dira, no, pwede niya man dyan, pwede niya mahulog kag mahingagaw ang Kita inyong na mga kita sa entries. grand draw. Kita sa grand draw. Siyempre, hingagaw niyo lang before ang grand draw kay para ba si iya masurtihan pa kamukad kamupaya ang maswerte nga magadaog sandalag ko pagigid nga mga prizes. Yes, congratulations again sa aton sini nga mga tagdaog subong nga hapon. So Papa Jazz, amo to no, madulong namon nga mga winners o kun na mga winners subong nga adlaw. Week 7, subong week 7 nato sang aton nga promo. And also no, there we have it man, no, Yes. sa aton yang week 7. No, ini ang inyong Star DJ Asher from 95.9 Star FM Bacolod. Yes, and gini si Bombo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas kasi start of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat no sa ilan nanday Bombo Carla Defensor kag DJ Asher mga kabombo live and directed sa aton sa Studio B sa DYWB Bombo Radio Bacolod.
By the way, sa mga nagdalalaog, congratulations, no? Kag may chance pang iban. Padayon pang aton siniya nga promo, no? Ang inyo sinimuon sa sininga week, damo ninyo padala sa inyong mga entries, agod dako ang inyo si chance nga magdaog sa aton sininga grand draw this coming September 24, next Saturday mga kabombo, ang aton siga panghatag nga mga papremyo, tuman kadalalag ko, no, mga kabombo, sa aton siniyang grand draw, no, this coming Saturday, September 24, no. Ang aton siniyang mga papremyo, hamakon muna, no. Aton siniyang mga papremyo, 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, kag 5 ka mga consolation prize winners nga magabaton sa 2,000 pesos each. Ano pang inyo siniginahulat? Mga kabombo, 6.5 million pesos worth of total cashiyahan. Total cash prizes ginapanghatag sa bugos nga Pilipinas nga may istasyon sa Bombo Radio ka Star FM, no? So padala ka mo sa inyong mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Wala pa natapos ang aton sininga promo sa maabot nga Sabado, September 24 grand draw. So, it's the date. Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 3 sa hapon. So, standby na kamo sa pagpamati sa aton si Matahom nga drama. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hinampang ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang
sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ug pagpagutom. Po Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Bais! Naglapos gid ang bala! Agoy! Naglapos ang pala sa bulletproof vest, Bugoy? Sa ulo ni Profesor! Nagkala ang punteriya sa asawa ni Profesor Bais! Sa ulo ni aging punteriya! Agoy! Sa mga pinirong ni Bais, may isa ka bangkay dali nga may buho sa ulo! O kanugon sining vest ba? Makwartahan pa ni Tani! Bo, priska nga plus report ba? Bugoy! Instruksyon na si Base. Back to studio. Roger Base! Encantadong Bugoy! Over and out! Good job! Ay, luya lawas ko ah. Samson nga. Wala gid kita sang diskarte. Wala na sang manok nga pwede naton nga makuot ang pugaran kay nagbuluto na tanan. Ho. Aha! May naisipan ako nga diskarte atan. Ano na? Nakakita ka sang bag-o nga made ni Mr. Lupito? Ho. Kamanon na siya? Ang si Magol, ginaputo siya sa plastic? Hadlok siya nga malutakan? Ti ano na siya? Buang. Mas buang pa siya sa akon. Ti daw.
siya ang aton madason nga racket. Ano nga racket na, Samson? Amo ni ay. Kabalo ka nga permi nagalakat si Mrs. Lupito. Nagalibod na siya sang insurance. Kag madamo ang iya suki nga manggaranon. Sa ano ta siya diskartehan? Pagyan naton siya sang dugo-dugo. Ano nga dugo-dugo man? Tawagan naton siya sa telepono. Hambalanta siya nga ang iya amo na aksidente. Kag kinanglan nga madala siya sang kwarta. Kung wala kwarta, alahas na lang ang iya dalon. Mayo na nga diskarte? Mayo na. Kag bangod manol ang babae ngayon na, mapati siya sang tanan nga isugid ko sa iya. Sino matawag siya? Ako eh. Ako ang makuha sang kwarta sa iya. Oh, halala. Kundi kilala ka ni Yas na? Ay, wala na siya makakilala sa ako niya. Akong bahala. Ang imo nga buhaton, bantayan mo si Mrs. Lupito. Kay basi kung magpauli siya. Kung makita mo siya gani nga nagapauli na, pahunihon mo ang imo pito para nga makahalin ko dayon. Wa mo? Oka. Pero Samson, basi dadakpan ta? Preso kita. Hindi Maayo na lang siningaton nga diskarte sang sa mang martilyo kita sa mga kabilya sa mga construction site. Sige. Ikaw balo. Wala niya sang hasolatan. Jutay lang ang kulba ang kapital sini, kag utok ang gamiton. Amo dards. Ari na. Manawag na ko sa telepono. Madayal ko. Hello? Si Milan yan eh? Oo. Ako si Milania. Naahaw? Sino kaya? Naksidenting imo amo. Kag ato siya subong sa ospital. Ano nga aksidente, sir? Iatag mo lang sa ako ng kwarta. Kay mga alahas. Kay ibayan niya sa ospital. Kay kinanglan niyang dugo. Ginlihog lang niya ako nga pahibalon ka. Oo, sir. Kuhaon ko subungin ang iya mga alas sa iya nga kwarto. Siga magulag. Kaya piton ko na dayon. Sige, bye. Ato na. Yuhuu! Kwarta na. Ari man lang galing nga kapos kayo. Malakat na ko sa balay ni Mr. Lupito Yes! Money na! Mwah! Ari na ko sa kudal ni Mr. Lupito. Wala. Ara na siya. Nagapakadto sa akon. Ikaw ba lang tao nga nagpanawag? Nga makuha sang kwarta kag mga alahas? Oo. Ako ang tao nga nagtawag. Makuha ko sang kwarta kag alahas. Dasiga, kay nagahula to siya. Ito, wala sa kwarta.
Alahas na lang ang akon nga gindala. Wala kaso. Bi. Ihatag sa ako ng mga lahas. Ari, oh. Oh. Oh, nano ni? Papel man ni. Naubos niya prinda ang iya mga alahas to. Kag amo ini ang iya mga resibo. Agay. Bah, si Atan, nagpamito. Para nagurong iya mo. Dira ka na. Hoy! Naipatan mo! Hoy! Samson! Ala! Day Roseng, ginpatawag ko kuno ni Kap. Oo. Din si Kap. Ato sa kwarto, gin high blood. Wow. Amo ina Samson, nga akong matubang sa inyo. Ano kuno Day Roseng aw? Pili ka kuno. Maninlo ka sa plaza isa ka bulan o kon mapriso ka sang isa ka bulan. Nga dayaw, ano kunong sala ko aw? Hinugay na Samson Paiste-iste ka pa karon Nagreklamo sa imo si Mr. Lupito. Nga ang iya maid, ginpaagyan mo sang dugo-dugo. Ang iya maid nga si Melania. Ato? Oo, ato. Lahog ko lang to ya, Day Lupita ya. Gusto ko lang nga tilawan kung mahapos siya intoon o kung hindi. Wala ka maghuna-huna, no? Nga ikaw pang naintuan sang maid. Ay, hindi day Nga ang intuon ko man siya man. Barangay tanod niya daan ako. Pag hindi ko ya pwede nga pakahuyan ang barangay munay. Hinugay na Samson Wala ka makalusot. Ipapriso ka gini Mr. Lupito. Ginayo lang ni Kap nga maninlo ka lang sa plaza bilang imo nga multa. Kon hindi gani, mapriso ka gid. Kung hindi resibong ginhatag sa imo sang maid, kuhaon mo gid tani ay. Ay, hindi daya. Makadlaw lang kuya kag magtalikod. Ate, tanawa kung makakadlaw ka pa sa plaza sa sulod sang isa ka bulan. Dala na dira ang CR nga tilinluan mo, ha? Sikap bala mo. Ay, ano nga sikap man? Ginhimo mo na gani. Panindugan mo ina. Kung gusto ka nga mapreso, ti pwede man. Wow! Uray, kilala mo balay ng lalaki sa pihak balay? Ina. Amo na ang pakaisa ni Rosa nga halin sa uma. Ay, type ko.
tingala. Kay type mo man ang tanan nga lalaki. Pero siya iya. Kung tulukon mo siya, tuka inosente. Ay, wala ka magsala. Inang si Romeo, 16 anyos. Ay, amo galiin na. Nga daw wala pa siya yasang hinalungong. Wala ka magsala. Well, kadamos ang paagi para nga malumay ko siya. Sayang man ang katahom ko nga inino, kung hindi siya mangin akon, kag hindi mangin parte sang akon kabuhi. Ate, balitain na lang ako. Kung madunsilyo mo si Romeo, kay malibod pa ako sang utan ko. Kalabasa! Kapayas! Kamatis! Balunggay! Bulong sa kubid! Bakal na ka mo! Mahampang ko balas ang akon tablet. Na, ari na. Patunugon ko para balang ma-attract pag siya sa akon, how? Na, ara na. Ay, abaw. Nagatulok na siya sa akon, ho. Kagang iya panulok. Do sa may buot silingon. Ay, abaw. Natandog ko man gidang iya. Palatsagon ba? Uy, ara. Naghinay-hinay siya nga nagapalapit sa akon, ho. Ay, kuno abi, natuyo ko Ibutang ko na ining akon nga tablet sa akon. Tiyan. Karon, mapatulog-tulog na ko Hala, ari na siya ho. Nagkatindog na siya sa akon. Atubang. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo!
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all these, the Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, ginpahibalo ni Donald si Andy nga masaylo na si Chopper nga isa man ka kriminal sa ilang nga selda. Gani, may ginapanagupnop man si Andy nga may himuon si Donald. Gani ginhandaan niya ini. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Si Timmy dito ko isaylo kay Sadik. Kag sino naman ang ibulos mo sa akon sa selda? Si Chopper Harris. Kilala mo man siya, hindi bala? Naluyagan ko nga kaupod si Timmy. Sorry lang, Andy. Nakapamatol na ako eh. Maabot sa diri karon sa hapon. Kagpahibalon ko man karon si Timmy. Kilala mo man si Chopper. Ipadala sa diri halin sa iban nga prisuhan. Kag samtang ari sa diri. Maserbisyo siya sa akon. Maluyagan mo man si Chopper. Nakapatay man siya sa 2 ka tao. Ginutod niya ang ulo sang isa. Kag ikaw, nagakabagay gin nga mangin kaupod niya. Oh, sige ha. Amo lagi na. May ginaplano nga buhaton si Donald eh. Kag kinahanglan, makahibalo ako silang. Malakatagid bala sa kundiin nga ginasiling mo, Donna? Oo, Dali. Ginakasubo ko. Hindi ko masugid sa imo kundiin. Apang sa malayo. Sa Mindanao. Kag ang lugar. Hindi ko madumduman. May labot ini kay Andy. Kag ini lang ang masiling ko sa imo. Kung palaron ako, makaupod ko na siya pauli. Ay, matuod. Matuod bala ina, Donna? Oo, Dali. Hindi ka na mapanugid sinibisan kay sino, ha? Tama ini ka sekreto eh. Makasalig kasi na.
makasalig ka, Donna. Hindi ako makatulog. Kinakulbaan ako. Kinakulbaan ako sa ginhambal sa ako ni Alan. Nga kaladtuan namon. Kag hindi ako makasiguro kung bala, makabalik pa ako. Oh, nahadlok ako. Kinakulbaan ako. Kag nga bala nga nabatas ni Andy, nga amo ini nga katalagman ang masalapuan ko. Kag ambot ko nga apang subong pala. Nagadwa-dwa ako kun bala. May sala siya. Nagadwa-dwa ako kun bala. May sala siya. Nagadwa-dwa ako. Nagadwa-dwa ako kun bala. Ang tanan nga krimen nga ginakusar sa iya, matuod. Oh, hindi ako dapat magpaminsa sa amo sila. Wala siya sang sala. Gin-set up lang siya. Nagsala siya. Nga maluwas ko siya sa bulig ni Alan. Buwas, malakat kami ni Alan. Buwas, kadtuan namon ang tawo nga ginisiling niya. Nga makabulig sa amon. Agud makuha si Andy sa prisuhan. Ano palang natabo sa imo, Stephen? Nga amo na lang sinang kaugot mo kay Duna? Wala siya sang labot agad magpahilabot sa ako ni Kusyo. Si Duna, may rason nga magpahilabot. Bangod asawa siya ni Andy. Kag si Andy, partner mo sa negosyo. Gani karon nga wala na si Andy. May rason si Duna nga magpangusisa kung ano nagakatabo sa business nila. Gamay lang nga porsyento ang partida ni Andy. Kag ako may rason, agad niya magpalakat sina, kag hindi siya. Ang buhaton na lang niya, amo ang maghulat sang ganansya. Hindi kay lugayon pa niya nga akon mga libro. Wala sang malain nga handom si Dona. Luyag lang niya nga makabulig sa imo. Makaibalo ako magpalakat sa ngamon business. Kung hindi ka maluyag nga maglainay kami sang dalayon, ambalan mo siya nga hindi magpahilabot. Kay hindi ko siya kinahanglan. Wala ko ginakinahanglan si Dona. Sugeri ako, Stephen. Ano palang negosyo mo? Bisan ako, hindi man makahangop kung ano ang negosyo mo nga ina. Kaghuo gali. Wala ka ba na mahuya? Nagapatol ka sang babae. Nga daw, iloy mo na ang edad? Ano? Kontra gusto si Stephen kay Donna. Gani ginhambalan niya ang iya iloy, nga hambalon si Donna nga hindi na magpasilabot sa ilangan negosyo. Sa pagpadayon ko pagid. Si hati balang bot mo silingon? Abyan ko lang siya. Abyan mo siya? Abyan mo? Nakita ko kamo. Kag wala ko maghuna-huna nga amo sina nga sahis ang babaeng magustuhan mo. Wala ka mahuya? Mahalin ako. May kadtuan pa ako. Hoy! Stephen! Magbalik ka dire!
nay nga duha. Wala gid siya magsapak. Nabatyagan ko. Nga duha sila ni Andy ang mapatay sa akon sang ugtas. Ginhatagan ako sang libog ni Dona. Sa piyak sang akon ginbuhat nga pagpahadlok sa iya. Apang wala ginagbagong ipamatod nga itugyan sa akon ang pagpagwa kay Andy sa prisuhan. Mangin liability siya sa akon. Mangin masabad siya sa akon plano. Apang hindi siya magpasugot. Kag si Andy nga apa kinahanglan niya nga paintraho ng iya asawa. Nga hindi nang niya pag-itulod si Stephen nga iya utod o kung si Paddy nga mo iya ginasaligan. Nagasulod sa akon ulo. Gay may lain siya nga motibo sa iya asawa. Kag kung ano ina, wala ko maluyagi. Apang abyan ko si Andy. Kag may kabalaslan ako sa iya. Kag kinahanglan, gatumanon ko man ang iya gusto nga matabo. Kinakulbaan ako. Nagsiling si Alan. Isa ka simana kami dito sa San Roque. Kag amo ina nga banwa, nga malapit sa lugar nga ginaangkon sang China, kag sang iban nga nasyon. Ara dira gidabaklan sang armas. Bangod, may kilala sa dira. Sari-sari nga mga tao ang nagaista dira. May Kristiyanos, may Muslim, may Insik. Apang, mauswago ng amo nga banwa. Bungod ara dira ang tanan nga bisyo. Kag nagabatyag ako sang kahangawa. Apag ang tanan, buhaton ko para kay Andy. Hindi ako makapadugay nga malayo siya sa akon. Kinahanglan ko siya sa akon kabuhi. Oh, Stephen? Ari ka man? Wala ka bala magkadto sa opisina mo? Ato dito nga akong nga assistant, ma. May importante ako nga kalatuan. Kag sa diin? Sa San Roque, San Roque? Sa diin bala ina? isa ina kadako nga isla. Isa ka tourist spot. Kag daw ala Boracay. Ang isla nga ina, malapit sa iban nga pungsod. Parehas ang China kag Malaysia. Amo gali? Oo, ma. May negosyo dira si Andy. Kag kung na priso siya, ako anay ang matipan sina. Isa pa, may stocks man ako dira eh. Kag si Dunang tag-iya subong. Bangod siya ang asawa ni Andy. Nakapamangkot matuod si Duna. Parte sa negosyo ni Andy. Amoy na kontra gusto ako kay Duna. Tungod ang tanan ginapahilabtan niya. Kaga nga hindi siya magpahilabot. Asawa siya ni Andy.
Kag may katungdanan siya nga buhaton ina. Hindi na kinahanglan nga ara pa siya, ma. Mahimo na lang siya nga sleeping partners. Apa nga ang hindi ka gid bala maluyag nga magpahilabot siya? Kasabad abi sa iya, ma. Si Andy gani wala nagapahilabot eh. Ginapabayaan na lang niya ako. Apang si Duna, ang tanan ginapahilabtan niya. Pabayi siya. Sa nasiling ko na, may rason siya nga magpahilabot. Kag isa pa, dapat nga malingaw man siya. Bangod nga wala siya sang kalingawan diri. Karon nga napreso si Andy. Natak-an ako sa kasabad niya, ma. Kung hindi siya maguntat, mapilitan ako nga magsugid kay Andy sang iya ginahimo. Nga pala nga akig ka kay Dona? Wala ako sang nakita nga malain nga ginahimo niya, Stephen. Basta amoy na, ma. Hindi siya magpahilabot sa akon ginahimo. Kung hindi siya maluyag, nga magkabati sang masakit nga tinaga halin sa akon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang akong pag-asa, sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe.
Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Diary, bahin sang nagligad, nagtransfer ako sang eskwelahan, apang nakibot gid ako sang gintawag ako ni Karen. Kaginsogid niya sa akon nga nagtransfer man siya sa eskwelahan nga gintransferan ko. Sa pagpadayon ko pagid. Dito ako makadto sa kantina. Ba? Hindi. Si Mateo. Siya ina, Kagara siya sa gwa sang amon school. Ay, nagkadto siya diri. Ay, hindi ako magpakita sa iya. Malin ako diri. Madali-dali ako sa paghalin. Giselle! Giselle! Ay, ginatawag niya ako. Kag nakita gid niya. Ay, hindi ako magsapak sa iya. Mapabungol-bungol lang ako. Kalain sang pamatsyag ko ba? Nagakubak-kubagin ang dughan ko. Naabala nga nagpakita pa siya sa akon man. Kuntani, wala na lang. Nagapida ka sa pagkaon, Jusel. May ginabatsyag ka bala? Kakakwen. Wala ako sanggana. Busog pa ako Karon lang ako makakita nga wala mo maubos ang imo pagkaon Ano ba lang natabo sa imo man? Wala lang Basta wala lang ako sanggana nga magkaon. Ay oo, gali, Sel. Makadto kita karon sa balay sang tita ko. Nga aman? Birthday niya karon. Amo gali? Oo. Magtambong kagid ha? Ati, sige Diri ka lang ha? Kay makuha ko sang pagkaon. Ato na siya. Ba? May nagtakop sang duwa ko ka mata? Ako ini. Mateo? Ikaw? Oo, ako ini. Imbitado man ako ni Karen Ay, amo gali? Mm-hmm. Ati, sige Dire ka lang Kay mabulag lang ako sa paghanda sang pagkaon. Ari man siya diri.
Kung nakahibalo lang ako nga makadto siya diri, kung tani, wala na lang ako nag-upo diri eh. Pero nga ang nasakitan ako, kung makita ko sila nga duwa. Samtang wala man kami sang relasyon ni Mateo. Nga pala nga hindi ko ginmalimtan si Mateo man. Nga Nga wala kaya magsapak kay Mateo, haw? Nga wala ka magsugilanon sa iya? Ara ka man Pero abyan ka man niya. Basi kung magsiling na siya karon nga, naglain ka na gid imo iya. Aba, wala Anong naglain sa ako now kay wala man? Ako man gihapon si Jusel, ang abyan ninyo. Din bala ako mabakal sa nga akong project sa school man. Si Karen ay nakak si Mateo. Nagakaon sila sa isa ka fast food chain. Kagkasadya sa ilaw. Kasweet sila tulokon ba? Sila nagit pala nga duwa. Kalain sa pamatsyag ko Hindi bala ako makahangop mo. Doon sa malipong ako. Ay, Nga bala nga hindi ko yung malimtan si Mateo yung man. Nga hindi ko gid siya bala malimtan. Samtang nga wala man kami sang relasyon. Ako man lang yung nagapatay-patay sa iya. Hindi ko mang panangakon kaugalingon, kag sa nga makita ko si Mateo kag si Karen nga nagasugilanon sila nga duwa. Samtang wala man kami sang relasyon ni Mateo, sa pagpadayon ko pagid. Jusel, may isugid ako sa imo. Ano bala ina, Gigi? Party ini kay Mateo. Party kay Mateo? Ano bala nga party kay Mateo? Abi mo, may crush na si Mateo sa imo. Ha? Si Mateo? May crush sa akon? Oo. Ay, sila na ni Karen subong yan, no? Hindi, Ikaw ang naluyagan ni Mateo. Ginsugid niya ina sa akon. Madugay na siya kuno nga may crush sa imo. Pero galing, nahuya lang siya maghambal sa imo. Maayo, kay nakahibalo ako nga may gusto man gali sa akon si Mateo. Anay ka bala? Kay sulatan ko siya, nga hindi na siya magpakita sa akon, kay wala ako sang tsimpo sa gugma-gugma nga ina. Tan-awon ko lang kung ano ang iya ibalo sa akon sulat nga ini.
Giselle? Ba? Mateo, ikaw gali? Oo. May patagla ko sa imo. Ano ina? Kaghuo gali. Nabaton mo na balang sulat ko? Oo, nabaton ko na. Kagabi lang ako ni hambal sa imo. Ano bala ina? Nga nasulat ka sa ako na kaya wala man ako sa luyag sa imo. Ha? Kami na ni Karen ang naganubyanay. Gani natingala ko kung nga mo sa itong sulat mo sa akon. Wala ka maluyag sa imo, ah? Uy, wala gali ha? Ate, kuan, nagalahog lang ako pero wala man ako maluyag sa imo Ate, congrats na lang sa inyo ni Karen pero friend lang gihapon kita ha. Okay lang. No hard feelings lang ha. Friend man gihapon kita. Nawiyagin ako sa ginbuhat ko. Nagsakit ang ulo ko. Pating dughan ko. Nagsakit man. Nagsakit ang dughan ko. Kung madumduman ko si Mateo kag si Karen. Nga bala nga. Bisan anhon ko. Hindi ko gitya malimtan si Mateo man. Ano balang buhaton ko? Anong buhaton ko? Agod nga malimtan ko siya sang lubos. Ay, nalipay gid ako, Giselle. Kay ginsugid na sa imo ni Mateo nga kami na nga duha. Te, anong siling ko sa imo? Maabot gid ang adlaw nga mangin akon gid si Mateo ya. Kag makuha ko siya bisan ano pang matabo. Nagapati na gid ako karon sa imo Karen Amo ina nga nagapanginbulahan ako sa inyo nga duha. Nalipay man ako, Giselle. Tungod ikaw ang ako nangin best friend. Sport kaya? Hindi pareho sang iban nga maayo lang niya sa atubang. Apang sa likod, ginalibak pa. Dali na, Sel. Mapauli na kita. Basi kung maabdan kita karon sa pagbaha kung mag-ulan. Malatay pangadaan kita sa taytay. Kag ato na to si Mateo. Nagahulat na siya sa aton. Idulong ka niya? Oo. Gani dali na. Nagahulat to siya sa aton. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut. Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon, maing hapon, mga kabombo Negros Occidental. Sudan sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, petsa 17 sa bulan sang Setyembre, tuig 2022. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin kita nga 99 dias na lang
Paskwa na. Kagaron mga kabombol. Ito na kita sa ato sa nga mga headlines. Tagtaga na isang educational assistant sa gikan sa DSWD nangin mataway matapos ginpaatagan ang hindi matuod nga benepisyaryo nga nagpadulong sa Mascara Hall sa Bacolod Government Center. Transport Group Leader sa Negros Occidental nagpanawagan sa mga kaupod nga hulaton ang effectivity date sang 12 pesos nga pamasahe sa traditional jeepneys. Operator sa modernized jeepney aminado nga mabudlay ang pagproseso apang dapat sundod ang mando angot sa modernization program. Anong kabatag daog sa market draw sa enhanced swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM tuman ang kalipay sa pagbaton sa ilang premyo. Sa balita international, lalaki nga nagtandog sang lungo ni Queen Elizabeth II kaina sang kaagahon gin-aresto. Masobra 40 ka mga tao nga nagapila agud nga nakalantaw sang lungon ni Queen Elizabeth II na ospital matapos nag-collapse. Kagkaroon mga kabombo, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 4 minutos na kaligid sa taknang alas 5 sapon. Kagkaroon, liton kita sa mga detalye, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Faith Alciario. Kag ako naman, si Bombo Pon, si Espino. May pila ka maragpadulong sa Mascara Hall sang City Government, kon sang City Government Center, subong adaw agud nga magkuha kung tani sang educational assistance sa gikan sa Department of Social Welfare and Development wala natagan bagod hindi para sa ila ang mensahe nga ilagin pakita sa staff sang DSWD. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Belen Gibusion, Provincial Monitor sang DSWD Region 6 para sa Negros Occidental, may iban nga nagpadulong sa venue ang mayara sang screenshot sang mensahe nga nagikan sa DSWD apang wala ang ilang ngalan sa computer sang DSWD staff. Samtang 362 ang ginaluman nga matagan sa syudad sa Bacolod subong adaw kung sa rin target nga makaakomodar ang mga ukon maakomodar ang mga natalana kung tani nga magbaton sang Agosto 27, Setyembre 3 kag Setyembre 10. Ginarantaw ang notification nga ginpakita sang probable recipient kung hindi makita ang ilanganan sa listahan sa magabaton subong adaw gina-refer ini sa Information and Communication Technology Management Section nga nag-validate. May kaso naman nga nakigamit sang email o contact number sang iban. Ang applicant pangod wala ini isang cellphone kag sang nagpadala sa mensahe ang DSWD ginpensar sang tag-iya sang cellphone nga para sa iya ang mensahe gani nagkadto ini sa venue. Suno kay gibosyon hindi gid matagan sang ayuda ang tawo nga nagkadto ko hindi para sa iya ang mensahe bisan iya pa ang email address o contact number ang gingamit. Samtang wala naman gina-enter ang walk-in bagod gina-validate na ang ginapakita nga pamatud sang notification gikan sa DSWD. 2,231 naman ang potential applicants ang target sa 31 kama LG sa Negros Occidental. Ginasipot naman ang mga naakomodar apang napadalaan sa notification sa nakaligad nga tatlo ka semana. Magahimo naman sila sa bagong listahan nagikan sa bagong applications kag sa mga nag-drop sang application sa Dropbox nga gibutang sang DSWD. Ang notification dapat halin sa DSWD. It turned out we have salin ka ginasang agad. In fact, since last week nga mga payout naton nga baw ang notifications ang DSWD handed na second generation, third generation. Kaya if you'll take a look at the recipient, for example, nagagwa siya nga forwarded a message. So amo na nga very particular kita in terms of screening as to the source and recipient of the message. Ang kabay sa pagpahayag ni Belen Gibusion, monitor, provincial monitor sa DSWD Region 6 para sa Negros Occidental. Samtang nagpanawagan ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center nga si Diego Malakad sa iya mga kaupod sa Transport Group nga hulaton anay ang effectivity date sang 12 pesos nga regular minimum fare sa traditional jeepney antes manukot sang 12 pesos. Sa interview sa Bombo Radio kay Malakad, ilagin pasalamatan nga bisan paano ginpaboran sang gobyerno ang hirit nga saka sa pamasahe bangod asod-asod ang saka sa presyo sang produktong petrolyo samtang tuman naman kagamay ang rollback. So diri bisan paano may panakipbutas ang LTFRB sa ginaagwanta sa mga driver ang mataas ang presyo sang gatong. Hindi naman nila mahangpan ang pagdugang sang 30 sentimos sa succeeding kilometer bangod mabudlay compute. So kay Malakad, hulaton na lang nila ang pagwa sang order nagikan sa LTFRB bangod mag-take effect ini 15 dias halin sa gin-publish sa Newspaper of General Circulation and Fare Matrix. Magapagwa naman ang LTFRB sang Fare Matrix angot diri nga mangin giya sa mga commuters.
Sa tanang mga driver, wala na implementation ha. Kagabi, kadamo isang text daw atat nga mag-implementar na by Monday. Hindi na kaya may mga sanksyon at mga provision. Kula suntaan no, ang formal gid by October 1. Sa tanan nga mga pasahero, ginakasubo gid namon ang tingog sang transport nakalambot na sa central office. That's why kinahanglan na maghiliw sa ang pumuluyo nga may tingog man sila pakadto sa babaw. Si Undok Secretary General Diego Malacad. Aminado ang mga operator sa traditional jeepney sadto nga dako nga pagpanghangkat at pagpursige nga maka-consolidate sa kooperatiba kag maka-operate sa modernized jeepney. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer John Hamora, ang MBDJ Transport Group may proseso nga ginasunod antes mag-grant sang LTFRB ang prangkisa. Ini ang ginagipan sang pag-consolidate sa mga operator sa isa ka ruta bilang isa ka kooperatiba nga may minimum nga 15 ka may miyembro apang wala sang limit ang kanabuon sang miyembro. Suno kay Hamora, duwa na katuig ang pag-comply nila sa ang proseso. Ay kadua amo ang pagparigan sang seleksyon kung sa din na plaster na ang requirements kag maaga atubang sa panel sang LTFRB. Suno kay Hamora, tedious ang nasamit nga proseso bagod nagtabok pa sila sa LTFRB Region 6 sa Iloilo. Aminado ini nga nanugon man sila sang una nga nagwa ang memorandum circular bagod bago pa ang ilang mga units apang nagapanikasog sila nga mag-comply bagod maabot ang tion nga patuman gid ang modernization. Pagpanghangkat naman bagod may mga operator sa alihis nga wala nagapati sadto nga dayon sa gobyerno ang modernization program kag nagasuya sa ila apang nagpursige. May ini nga nagpasalamat naman ini nga may mga operators nga nagpangisog nga dayon ang pagproseso kag magsunod sa ginapatuman sa gobyerno. Very challenging naman para sa ila bagod mahal ang modernized jeepney apang nagpainman ang gobyerno sang subsidy nga 80,000 pesos kada daan nga unit nga gamiton bilang down payment sa modernized jeepney. Kulang man kami gani para mabuo ang amon nga number of units, pero along the way nakakita kami sa amon man nga mga good partners. So nag-move on kami kay siling namon medyo gambol naman mo kay naumpisahan na namon gasto, why not nga hindi namon pag-iporsige. So kada amo na di sang mga co-op kag corporation sa Bacolod nga nagporsige, which is amo nang challenge ang una sa amon. Kinasuyaan kami nga hindi niya madayon ang ginaproseso niya nga modernization. Si Engineer John Hamora sang MBDJ Transport Group. Pilason ang mag-angkasanay sa motorsiklo matapos nga ila mabungguan ang isa ka wing van sa flyover Banga Pepsi Barangay Bata, Bacolod City kay ina kapinalas 4:30 sang kaagahon. Sunod kay Police Staff Sergeant Richard De Maala, investigador sa Bacolod Police Station 3, ang sakay sa motorsiklo amo sanday Reynald Montibano, driver kag Lorinel Gomez, backrider dun sa residence sa Barangay Tansa, Ibi Magalona, Negros Occidental. Ang nagikan sa Barangay Banago kan nagabiyahe na kuntani pauli. Apang hinali na lang nga nabungguan sa mga ini ang natuo nga bahin sang Fuso wing van nga ginamaneho ni Norleto Palma, kaupod sang helper nga si JP Giganto nga nagikan naman sa Bredco Port. ang wing van ang nagikan pa sa Pasig, Iloilo kag maga-deliver kuntani sa syudad sang Silay, Negros Occidental. Pahayag ni Di Maala nga dislocated ang nawala nga tiil sang driver sa motorsiklo samtang minor injuries naman ang naangkon sang backrider. Sunod sa investigador, nagapadayon pa sila sa pagpangita sang witness nga yara mismo sa natabo ang insidente. Sa karon hindi pa matumod kung may impluwensya sang makahulubog nga elimnon ang driver sang motorsiklo. Nakita ko itong may ginkarga silang isa ka biktima sa ito nakilala si Reynald Montibano. Tagangiyangan kasi ito Raylen Gomez. Provide siya bali ang driver lang. So na-dislocate itong iyang ATL na wala. Kapuli na siya tani na encounter ni ang Fuso wing van yung ginamaniho ni Norlito Palma. Doon ko sila kaya ma-deliver niya siya. Nagsampok niya sa may itoong laguma. Si Police Staff Sergeant Richard De Maala ang investigador sa Bacolod Police Station 3. Samtang impahayag naman sa driver sang wing van nga nakibot na lamang ini sang may naglagapok sa natuong nga bahin sang salakyan. So kay Norleto Palma, ginpinsar pa sa mga ini nga naglupok ang guma sang salakyan apang sa ilang nga pagwa nasapwan na lamang nila ang duha ka mga biktima nga nagahamyangon sa dalan. Pahayag sa driver nga nagapaliko na sila sang nagbunggo ang motorsiklo gani ginpakamaayo na lang si Nikon may ara sang CCTV nga makapakita sa batuod nga natabo. Kapaliko na ko, lakay ko, pinagpipot na nga nagpapok ko. Pero nakamot pa, nagpapok di mata. Salisa na kong sa unang wala mandada. Sa mo, naong po, ano naman mo, may mga tao, kasi kung pinagpapok ko, balungan, kung buhay ka nito. Si Norlito Palma ang driver sang wing van.
Samtang anom ka mga tag-pasakop sa enhanced swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM ang maswerte nga nagabutan bilang tagdaog sa ikapito nga market draw nga ginpagyan sa Bata Public Market kay inisang aga. Ang anom ka matagdaog sang 500 pesos in cash kag 500 pesos nga valor sa grocery goods ang ginagalikipan nanday Stephanie Aro sang Purok Mailugyon, Barangay Bata, Donalyn Ditumal sa Purok Pag-isa, Barangay Bata, Napoleon Espanyola sang Barangay Rizal, Silay City, Sandra Pateros sa Alonan Baybay, Bacolod City, Teresita Orbista sa Barangay Bata, kag Adelaida Pasagdan sang Purok Marapara, Barangay Bata, Bacolod City. Suno kay Pasagdan, swerte ang all pink niya nga bayo. Bangod, ini ang unang kayugnan nga siya ang nagdaog. Magahulog naman ini sang dugang entry sagod nga makapasakop kag magdaog sa Grand Draw. Si Pasagdan ang nagabaligya sa prutas sa Bata Public Market. Suno diri ang 500 pesos na cash nga nabaton ang dako na nga bulig agod nga maibakal ini sa kinanglanon sang iya bata sa eskwelahan kag pagkaon sang iya nga pamilya. Magaluto naman sang bihon agod nga saluhan sang ila pamilya kasunod sang iya nga pagdaog. Gamiton ko bakal sa ilang kinanglanon sa ilang sa eskwelahan. Kagi bakal man naman sa ngamon nga pagkaon. Maloto lang ko bihon kag may lakot nga chicken. Congratulations, ma'am. Thank you sa Bombo Radio kag sa Star FM. Bacolod City. Wow, thank you so much. Basta radyo, Bombo. Kabay sa pagpahayag ni Adelaida Pasagdan, ang winner sa market draw sa enhanced swerte sa palengke promo sang Star FM kag Bombo Radio. Samtang liton kita sa balita international sa United Kingdom. Wala nakapugong ang matugnaw nga panahon sa mga pumuluyo sa United Kingdom. Bangod ila nga ginaagwan ta ang pagtindog sang malawig sa malaba nga pila. Agud lang nga makitaan ang lungon ni Queen Elizabeth II sa Westminster Abbey o kung Westminster Abbey sa antes ang lubong sini sa Lunes. Sunod kay Bombo, correspondent Ramil Isugon, nagikan sa England, United Kingdom, nagalaba na sang 5 miles ang pila sang mourners. Nagdangat naman sa 19 tubtob 24 oras ang pagtinera sa isa ka tawo sa pila antes makita ang lungon sang Queen. Hindi naman sarang maglaktaw sa pila bisan dako pa nga personalidad. Kaangay nagidlawon sa football superstar nga si David Beckham nga nagpila sang 13 oras sa agod nga makita ang lungon sang Rayna. So kay Beckham wala siya nakabatsyag sang kakapoy apang nagdugok naman ang mga fans agod nga magpa-picture. Nangin emosyonal naman si Beckham sang yara sa atubang sang lungon kag nagtulo ang iya nga luha. So kay Isugon, organisado ang pagpila sa mga mourners halin sa gwa pasulod na sa Westminster Hall. Regardless kung diin ikaw na kung ano ka oras na maaga-abot dito sa mga sulod, lapot ini sa may New Balance Sankyo, no? Katulad sa kaya football superstar David Beckham nga bago gid lang gin-interview sa buong adlaw nga nagpila ini siya sang almost 13 hours. Si Bombo correspondent Ramil Isugon nagikan sa England, United Kingdom. Samtang balita sa gyapon sa United Kingdom, isa ka lalaki ang ginaresto kay nasang kagawon bangod sa violation sa Public Order Act matapos nagwa sa pila sa sulod sang Westminster Hall sa London kag nagdalagan sa ginamtangan sang lungon ni Queen Elizabeth II kag ini ang ginhikap. Suno kay Bombo correspondent Ramil Isugon nagikan sa England, United Kingdom, dako ang paglawason sa nasabit nga lalaki nga yara na sa kusuriya sa mga pulis. Natabo ang insidente isa ka oras antes nagpregan sang vigil sanday King Charles III kag taton niya kautod. May isa naman ka 19 anyos sa lalaki nga gindakop kag ginkasuhan bangod sa pagsexually assault sa duha ka babae samtang nagapila agod nga makatag sa ulihing pagtahod sa nagtaliwan nga Rayna. Suno kay Sugon, under investigation ang nasambit nga lalaki sa idalom sang parliamentary kag diplomatic protection. Suno diri may mga tawo sa UK nga nagahandom nga masapakan kung may kaangay sining kadako nga kahiwatan. Sa katawo ang ginaristar kaina sa idalom sa ginatawag nga under Public Order Act matapos nga nagwa ini siya sa queue upon sa pila sa sulod mismo sa may Westminster Hall kag magdalagan ini siya nga magsaka sa may catapult kundiin na hamtang ang lungon o kung ang lungon sang Queen kag hikapon ini. So
Si Bombo International Correspondent Ramil Isugo nagikan sa England, United Kingdom. Kag sa katapusan niya balita, sa United Kingdom, nagdangat na sa 435 ka mga tao ang ginatagan sa medical attention sa London ambulance staff matapos naglaing ng pamatsyag samtang nagapila agud niya makalantaw sa lungon ni Queen Elizabeth II sa Westminster Hall sa diin nagalawig ang pila kilometros ang pila. So kay Bombo Correspondent Ramil Isugo nagikan sa England, United Kingdom, nagdangat naman sa 42 ka mga tao na ospital bangon nag-collapse samtang nagapila ilabi na sila ang may edad na. Ang mga na-ospital ang nag-agom sang head injury. Nahibaluan nga matugnaw ang panahon sa karon sa UK, samtang ginaagwanta ini sa mga tao agud nga makakita sang lungon sang rayna. Nagabutang naman sang portable toilet kag water fountain nga magamit sa mga nagapila. Ginahatagan naman sang wristband nga may corresponding number agud temporaryo nga makahalin sa pila agud magbakal sang pagkaon kag makabalik man sa ginhalinan. Nagapatuman naman sa mga restrictions kung sa diin wala ginapahanugutan ang dalagko nga bag nga dala sang mourner sa sulod sang Westminster Hall. Kung may nalang nga dako nga bag, igabilin lang ini sa storage nga ginahamtangan sa nagkalilain nga bahin sang London. Allowed ang pagdala sang mobile phone sa sulod sang hall, apang hindi allowed ang pagkuha sang retrato kag video. Ginadumilian man ang pagdala sang bisan gamay nga patalom kag iban pa nga hazardous nga bagay. So kay isugon daw kaangay sang airport security check ang ginapatigayon kung magsulod sa Westminster Hall. Nag-collapse ini sila o kung nalipong samtang nagapatigayon sa ila sini nga pagpila kag nakaangkon sa ginatawag nga head injury. So amo ina ang nagakatabo samtang nagapila ini nga sa subong ginapahayag nga mga 5 na kamilya kag more or less mga 19 to 24 hours ang ila sini nga pagahulaton sa pinakaulihi agud nga maka-view ini sila sangkupin sang Queen. Si Bombo Correspondent Ramil Isugon, direkta sa England, United Kingdom. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligid sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo ato na napanabalikan naton nga mga headlines. Tagtagan ay isang educational assistance sa gikan sa DSWD nangin matawag matapos ginpatagan nga hindi matuod nga benepisyaryo nga nagpadulong sa Mascara Hall sa Bacolod Government Center. Transport Group Leader sa Negros Occidental nagpanawagan sa mga kaupod nga hulaton ang effectivity date sang 12 pesos nga pabasahe sa traditional jeepneys. Operator sa modernized jeepney aminado nga mabudlay ang pagproseso apang dapat sundon ang mando angot sa modernization program. Anom ka mga tagdaog sa market draw sang enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM tuman ang kalipay sa pagbaton sang ilang premyo. Samtang sa balita international, lalaki nga nagtandog sang lungon ni Queen Elizabeth II kaina sang kaagahon gin-aresto. Masobra 40 ka mga tao nga nagapila agud nga makalantaw sa lungon ni Queen Elizabeth II na ospital matapos nag-collapse. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 17 sa bulan sa Setyembre 2022. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papo na pagmati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Kag sa aton sining Christmas Countdown. It's Christmas in the air. You can feel it everywhere. May 99 días na lang ang nabilin. Pasko na. Mga kabombo, standby na sa Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Carla May Defensor. Kag sa aton sa ring Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa mga kontatag paramati sang Bombo Radio Bacolod. Inigin basa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo Violasyon. Cease and desist order ni Mayor Albi sa proyekto nga ginapatigayon ni Councilor Vladi. Sumang man ang akto sa biyera nga ginimo, nagapakita nga ang violasyon masyado kaklaro. Masumo ini nga padumdumon, ilabi na sa mga tao nga sa iya nagtibong nga daw kaangay nga ang poder iya gingamit agud mapadasig ang paghimo sa iya project. Sa sini nga proyekto sa Barangay Banago, ang paglimbong sa EMB masyado kaklaro. Ginpapati nga pagpabakod lang sang pika-pika ang imuon sini, apang ini ang reclamation gali. Bagay nga siya ang ginabi
abisuhan. Insakto nga proseso ang iya pag-aagyan. Hindi Certificate of Non-Coverage ang kinahanglan, kundi ECC ang iya nga applyan. Proseso nga dapat gid mag-agi sa barangay. Kay hindi ni madala sa shortcutanay. Mga pagproseso nga posible sang una pa lang siya ang may ihibalo. Ugaling nag-shortcut kay nagalaom nga makalusot siya sa konseho. Ang ini nga panguna-una gipananawa naging padala ni Rami Caldino sa Barangay Banago, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 52 minutos ang nakaligid sa takna alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports afternoon edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw, Sabado, petsa 17 sa bulan sang Setyembre sini nga tuig 2022. Kag sini nga hapon na inyong maging kaupod si Bombo Carla May Defensor. Tubtub kita alas 6 sang gabi. Para sa aton Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown. So mga kabombo, ang aton subong nga Christmas Countdown mga kabombo, ti 99 days to go before Christmas. Okay, so mga kabombo, excited na pala ang tanan. No? 99 days to go na lang before Christmas. So, for sure, ang aton sini nga mga pamatanon diri excited na gid sa maabot nga Christmas. So, sini nga hapon naton pagdiskusyonan mga mainit-init nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kasubong man ang mga nagapanguna nga balita pogsundon, balita nasyonal kag balita sa luwas sang pungsod. Kamusta ang inyo sini nga Sabado? Do Mayo subong nga aton sini nga Sabado. Ang iban diri ti nagalagaw-lagaw na lang ay ti rest day Manila. So mayo man no, relax man kita paminsan-minsan kuno no. Mas mayo nga mag-relax kita ya kay para at least nga mangin fresh man kita no. Sini nga Sabado para at least nga sa Monday no. Fresh kita sa palabuton nga Monday mga kabombo. So mga kabombo, kadto na kita sa balita lokal sa kwantay sa 7 anyos nga babayi ang gitiro luthang o kontiro patay sa area sang Escalante City. DSWD assistant sa NGC. So may mga pila ka mga nagpadulong sa Mascara Hall sang Bacolod City Government Center. Subong nga adlaw agud nga magkuha kun tani sang educational assistance nga gikan sa DSWD o kon Department of Social Welfare and Development. Nga wala man nahatagan bangod hindi para sa ila ang mensahe nga ila ginpakita sa staff sang DSWD. So nagapadulong dito ang Bombo Radio Bacolod no kag naka-interview kay Belen nga Gibusyo no, provincial monitor sang DSWD Region 6 para sa Negros Occidental. So may iba nga nagpadulong sa venue ang mayara sang mga screenshot sang mensahe nga gikan sa DSWD apang wala ang ila nga ngalan sa computer sang DSWD staff. So amo ni ang masakit-sakit no kay ti aga pang iban na nagapila aga pa ang iban diri ti panigurado nagutman gid no ti pero wala iyang ila siniya nga pangalan sa computer sang DSWD staff. So madamo gid no so sugod ni sang pagpangatag ni sang assistance no sa mga estudyante so madamo gid ang nagapadulong miskan na mapamol man dira kung sa diin ang mga venue madamo gid sa mga nagapadulong. So mga kabombo, diri naman kita nagapanawagan ng Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Centers o kunundok nga si Sir Diego Malacad sa iya mga kaupod nga mga transport group nga hulaton anay ang effectivity date sang 12 pesos nga regular minimum fare sa traditional jeepney antis manukot sang 12. So, ni dapat hulaton danay, no? Kay ti mayara pa sang fare matrix nga ipagwa ang LTFRB. So, hulaton ina antis nga magapasaka sa nga pamilete, no? So, sa interview naton kay Malacad, ilaging pasalamatan nga bisan paano magin aprobahan sang gobyerno ang hirit nga saka sa pamasahe bangod asud-asud gid ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. So samtang tuma naman kagamay ang rollback. So amo man niyang ginalibugan gid sang tanan no. Kung magsaka tag 3 piso sa mga 5 ka pisos, kung magnubo gani sinintimos. So mo nang ang iban diri grabe gid ang react no kay kung magnubo gani kagamaya sang nubo no. So bisan paano may panakiputas o kon na sunod diri kay Malacad bisan paano may panakiputas ng LTFRB sa ginaagwanta sa mga drivers nga mataas ang presyo sang gatong. So hindi Manila nga mahangpan ang pagdugang sang 30 sentimos succeeding kilometer bangod mabudlay ini i-compute. So ang iban diri no ginadiretso na lang piso wala na sinintimos i-piso na lang. So mga kabombo, kadto kita sa balita national, masubra sa 900,000 nga Pfizer COVID-19 vaccine ang nag-abot diri sa pungsod. So abot na ang 936,000 doses ng Pfizer COVID-19 vaccine
para sa mga bata. So ang bakuna ti donasyon ini ngagikan sa gobyerno sang Australia pamagi sa UNICEF mga kabombo. So mayara na sang COVID-19 o kung na Pfizer COVID-19 vaccine ang nag-abot diri sa pungsod. LTFRB ti ginaprubahan na niyo maning kagina nga atong ginatakol nga ginaprubahan na ang 1 peso minimum fare hike para sa mga POJ, no? Ati may mo ang 11 pesos, may mo na 12 pesos, and then na 2 ka pesos nga dugang para sa mga buses sa mga kabombo. At the same time, ang mga taxi kag ang mga mga for example mga Grab na bala, mga online, no? Online booking, may yara man sang dugang nga pamasahe mga kabombo. So muning hulaton naton sa LTFRB kung saan o gid kung saan ini sila mapagawa sang ila sining fare matrix, no? Kay hulaton ni nga dapat may aragi sa fare matrix para at least nga may basihan ang aton sining nga mga kauturan nga mga commuters kung pila ang ila sining nga iga pamasahe. So mga kabombo, doon nagakulabos nga aton sining oras. So dugay-dugay magasulod ng aton sining news center mga labas bag-o kag nagainit-init nga mga balita nasyonal apang antisina magabuya kita anay sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022 ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis. Magandang gabi Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-17 sa buwan ng Setyembre 2022. 99 days to go before Christmas. At sa ulo ng ating mga balita, Executive Secretary Vic Rodriguez bumaba na sa pwesto pero mananatili pa rin na Chief of Staff ni Pangulong Bongbong Marcos. Iba pang kumpanya nag-abiso na rin ng ipapatupad na oil price adjustment. Mahigit 1 bilyong pisong educational aid na ipamahagi na ng Department of Social Welfare and Development. Yan ay as of today. Transport leaders naman at ilang mananakay magkakaiba pa rin ang reaksyon sa inaprubahan na dagdag pasahe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pagdedeklara naman na tapos na ang COVID-19 pandemic, nasa guidance pa rin naman ng World Health Organization ayon sa ilang eksperto. Mamaya sa ating international news, taong 2022, tinaguri ang driest year ng 3 bansa sa buong mundo. Sa ating balitang palakasan, magkaribal ng boxing stars na sina Canelo Alvarez at Gennady Golovkin ay diniklarang gera ang mangyayaring harapan ang kanilang trilogy fight. At sa dagdag pang balita, Pinay tennis sensation na si Alex Yala hangad din na maging kinatawan ng Pilipinas sa darating na SEA Games. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye.
Kinumpirma ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na tuluyan ang bumaba sa pwesto bilang Executive Secretary si Attorney Victor Rodriguez. Inilabas nga ng Malacanang ang naturang pahayag kasunod ng mga naunang espekulasyon sa sitwasyon nitong si Rodriguez sa gabinete. Naunang lumutang ang naturang issue noon pang nakaraang mga linggo, ngunit nanatili pa rin sa kanyang tanggapan ng kalihim. Katunayan, personal pa itong nag-anyaya ng mga miyembro ng Malacanang Press Corps para ipakitang tuloy-tuloy naman ang kanyang trabaho. Pero makalipas lamang ang ilang araw, nag-imbestiga naman ang Senado ukol sa umano'y illegal sugar regulatory order para sa pag-aangkat sana ng nasa 300,000 metric tons ng asukal, kung saan si Rodriguez umano ang isa sa sinisisi ng mga senador na pinagmula ng kalituhan. Gayunpaman, paulit-ulit na dumipensa ang kalihim sa naging pagdalo nito sa naturang mga hearing. Si Rodriguez ay naging abogado at tagapagsalita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bago ito nahalal bilang presidente ng Pilipinas. Sa kabila naman ng pag-alis nito ni Rodriguez bilang Executive Secretary, mananatili pa rin siya bilang Chief of Staff ng Presidente. Sa ibang balita, tiniyak ng mababang kapulungan ng Kongreso ang agarang pagpasa ng 2023 General Appropriation Bill. Ito ay upang magkaroon ng sapat na oras para yun sa oversight function at magamit na ito ng mga ahensya alinsunod sa 8-point agenda ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Nauna nang sinabi ni House Appropriation Vice Chairman Stella Kimbo na sa ngayon ay on track ang Kamara sa kanilang target date para ipasa ang 2023 General Appropriation Bill hanggang October 1, 2022. Magugunitang tinapos na ng House Committee on Appropriation ang pagdinig sa panukalang budget ng bawat ahensya ng gobyerno. Huling sumalang sa committee hearing ang Department of Public Works and Highways na inabot ng maghapon. Nasa 34 na mga government agencies ang sumalang sa budget deliberation ng committee at simula sa Lunes ay haharap na sila sa plenary deliberation. At mga kabombo, ang iba pang kumpanya ng langis ay kanya-kanya na hong abiso ukol sa magiging oil price rollback. Bagamat dito ho mga kabombo ay iiral pa ang implementasyon nito sa araw ng Martes, ngayon pa lamang may mga pasabi na ang ilang kumpanya ng langis. Itong maghapon nga ay lumabas ang data kung saan ang diesel ay magkakaroon ng rollback o pagbaba ng presyo mula sa 4 pesos hanggang 4.40 kada litro. Ang gasolina naman ay hanggang 30 sentimos kada litro. Yung kerosene o yung gas ay 4.30 hanggang 4.60 kada litro ang inaasahan na magiging pagbaba ng presyo ng nasabing produkto. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ho mamaya ang atin hong panayam sapagkat malaman ho natin kung ano magiging epekto ng paglilipat ng tanggapan ng TESDA mula ho dun sa dating nangangasiwa na Department of Trade and Industry ay mapupunta na doon sa tanggapan ho ng Department of Labor and Employment. So yan mga kabombo, maya-maya lamang. Oras natin, 4 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, antabayanan din ang mga update hinggil ho sa magiging lakad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Patungo ng Estados Unidos sa kanyang pagdalo dun ho sa United Nations General Assembly kung saan ay magbibigay ng talumpati ang punong ehekutibo dito sa naturang malaking event dyan sa Estados Unidos. Sa mga sandaling ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, mapalad ho tayo. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si TESDA Deputy Director General Aniceto John Bertis III sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Welcome to the program, Director General o Deputy Director General. Ay magli po, Bombo Dennis, Bombo Nito at sa lahat po ng nakikinig sa inyong programa ngayong gabi po. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Opo, kami ho'y napatawag sapagkat may development nga dito sa Executive Order number 5. Natanggap na ho ba ninyo yung kopya ng Executive Order number 5, yung naglilipat ho sa TESDA mula dati sa Department of Trade and Industry, patungo doon naman sa Department of Labor and Employment. May kopya na ho kayo at ano hong reaction ninyo initially, sir, hinggil dito sa nasabing mga development? Opo, tama po yun na madaling mo sa atin yung number 5, Executive Order number 5. Actually, mga kabombo, mga ka-Star Nation, check lamang ho natin ang kanyang communication line. Susubukan ho natin sa ibang linya, no? Sapagkat importante na maintindihan po natin kung anong magiging epekto nito hinggil ho dun sa paglalabas ng Executive Order number 5. Hindi naman po pwede na walang epekto. Baka yung mga kababayan ho natin magkaroon ng kalituhan hinggil ho dito sa ganitong mga development. So check natin maya-maya lamang pagkalipas ho ng siguro mga ilang minuto, muli tatawagan ho natin si TESDA Deputy Director General Aniceto John Bertis III. Samantala naman, mahigit 400,000 student in crisis ang nakatanggap ng one-time cash aid sa pamamagitan ng Educational Assistance Payout ng Department of Social Welfare and Development ngayong araw yan. Ang pinagsama-samang ulat ng Department of Social Welfare and Development ay nagpakita na ang 1.033 billion pesos na tulong pang-edukasyon ay naibigay na mula sa 1.5 billion pesos na inilaan para sa programa. Sa ngayon, nasa 414,482 student beneficiaries na ang naihatid sa buong bansa. Sa kabuang estudyante na benepisyaryo, 126,775 ay ang mga nasa elementary. 92,856 beneficiaries naman ay mula sa junior high school at 58,502 beneficiaries ang nagmula naman sa senior high school at 136,349 beneficiaries sa college naman o yung kumuha ng vocational course. Bawat benepisyaryo ay binibigyan ng cash assistance na nagkakahalaga ng 1,000 pesos para sa elementary, 2,000 pesos sa junior high school, 3,000 pesos sa senior high school at 4,000 pesos sa college o yung kumuha ng vocational course. Ang tulong pang-edukasyon sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation ng Department of Social Welfare and Development ay inilaan upang matulungan ang mga mag-aaral na nasa krisis o emergency na sitwasyon. Ang mga tinuturing na estudyanteng nasa krisis ay yung mga breadwinner, working student, ulila, inabandona at nakatira sa mga kamag-anak, mga anak ng single parent, mga anak na walang trabaho, mga magulang, mga anak rin ng overseas Filipino workers, mga biktima ng child abuse, mga magulang na may human immunodeficiency virus at mga biktima ng kalamidad. Magsagawan o magsasagawa ng final payout ang DSWD sa September 24. Nauna nang inanunsyo nitong Setyembre Adjes na ang online registration para sa Educational Assistance Program nito para sa mga estudyanteng nasa krisis ay sarado na sa gitna ng pagpapaparehistro ng 2 million individuals. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Ayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Antabayanan ho yan, mga update din natin dyan sa naturang malaking kaganapan. Samantala, sa pagkakataong ito, ay mapalad ho tayo. Nagbabalik na ho sa linya ng ating komunikasyon. Susubukan ho nating mapakinggan yung mga paliwanag at syempre kung anong reaksyon ng Technical Education Agency. May tuturing ho itong agency, itong TESDA. Sapagkat nasa linya na si TESDA Deputy Director General John Bertis III. Welcome back to the program, Ginoong Bertis, at si Bombo Dennis pa rin po ito. And with me, si Bombo Jane Buna. Kanina, itinatanong ho namin yung kung natanggap na ho ninyo yung Executive Order number 5, yung paglilipat ng TESDA from Department of Trade and Industry going to Department of Labor and Employment. Ginoong Bertis? Opo, sir. At natanggap na po natin yung Executive Order number 5 mandating us TESDA to be an attached agency of DOLE. Which is actually, hindi naman po ito kakaiba, Bombo Dennis, kasi nga po, originally from NNYC, ay napunta rin po tayo. Yung NNYC po ay nag-evolve siya into TESDA. At saka po yung part of the Bureau of Local Employment under the Department of Labor po yung apprenticeship program. So in 1994 po nag-ipo siyang TESDA, first at under the Department of Labor, then it was transferred under the Office of the President. Tapos during the time of former President Rodrigo Duterte, in 2018, through an executive order din ay napunta po tayo sa Department of Trade and Industry because of the industrialization. Kaya nga po mas maganda ngayon, bumalik na po kami sa aming mother unit, which is Department of Labor originally. Okay. Kailan ho kaya ito magiging effective? At ano yung mga adjustment na asahan po ng public sapagkat ito ho, may executive order. So ano ho yung mga, kumbaga may hihintayin pa bang maturity period, publication or ano pa man? Dahil parang nilipat lang naman from DTI to Department of Labor and Employment. So meron pa bang kinakailangan ho na maturity period, publication period or anything like that? Actually po, Bombo Dennis, wala naman pong publication pa. Of course, EO, nasa ano naman po yan, nasa Philippine Gazette po natin. This order will take effect immediately. At wala rin po mababago sa composition ng aming personnel and structure. Ganun pa rin naman po. Hindi naman po kasi kami sinabsume or dinissolve. Attached agency pa rin po kami. Katulad po ng OWA sa Department of Migrant Workers, an attached agency. So, ang aming chairman of the board po is Department of Labor, which is Secretary Benny Laguesma po. So, ever since naman po, kahit nalipat kami sa DTI, ang chairman of the board pa rin ng TESDA ay si Labor Secretary Benny Laguesma po. Okay. So, opo. With your indulgence, Ginoong Bertis, may tanong din ang aking katandem ho dito, si Bombo Jane. Okay, Bombo Jane. Okay, sa panig ko naman po, sir, mangailangan po ba ito ng dagdag na pondo o mananatili pa rin ang dating alokasyon? Sa ngayon po, may sarili naman pong pondo ang TESDA. May sarili po kaming fund allocations under the General Appropriations Fund. At ang composition po nito, yung aming capital outlay, ang aming MOE na ang malaking bahagi po niyan ay napupunta po sa mga scholarship program ng ating mga learners. So, hindi pa rin po magagalaw ang budget natin. At tungkol naman po sa dagdag pondo, isa rin po ito sa aming nilalabi rin sa Kongreso dahil nabawasan po kami ng almost 2%. Alam niyo naman po, sa ngayon mas tumaas ang bilang ng mga nag-i-enroll sa TESDA kumpara ng mga nakaraang pandemya dahil sa pagbubukas na rin ng ating mga training center. At nagkaroon na rin po tayo ng mga diploma courses, yung mga ladderized program natin na napakalaki pong tulong sa ating mga mag-aaral. Lalong-lalo na po yung ayaw pang kumuha ng kolehiyo dahil this is a 3-year diploma courses
habang sila'y nag-aaral, nakakapagtrabaho na rin po sila because nakakakuha po sila ng at least 12 national certifications once they have this diploma courses po natin. So yun nga po, sana mapagbigyan na madagdagan ng at least 5.9 billion ng aming pondo dahil nga po sa laki rin ng nawala at naibawas. Okay. Ang mga nakakuha po ba ng certificate sa TESDA, sir, ay hindi na kailangan kumuha ng bagong dokumento o katunayan ng training, lalo na yung mga magtatrabaho sa ibang bansa? Hindi na po, Bombo Jane, kasi po ang ini-issue pong certificate ng TESDA, which is the National Certification, iba-iba pong level yan. Yan po ay recognized ng halos lahat po ng bansa, especially Middle East country and Asian country. So ito po talagang hinahanap para sa ating mga skilled worker. At ganoon na rin dito sa ating bansa, yan din yung mga ini-issue natin, national certifications. Kaya nga po, highly secured din po yung certificate na yan, and meron po yung mga tinatawag na QR codes na lalaman po natin kung yan ba ay totoo or peke. So napaka-importante at napakaganda po ng mga programa ng TESDA ngayon. Isa rin pong malaking tulong yan sa pagbalik natin bilang attached agency ng Department of Labor dahil po doon naman sa pag-collaborate namin sa kanilang livelihood program. So training component sa amin, tapos yung mga livelihood program ng Department of Labor, ito naman po yung ating mga programang isusulong ngayon. So hindi lang po sila nagte-train kung hindi nagkakaroon pa sila ng mga opportunity na magkaroon ng kabuhayan at malaki pong chance na makapasok po ng trabaho. Siguro final point na lamang po sapagkat importante rin maintindihan ng publiko. Ano ho yung mga ongoing projects ho ng TESDA? Baka po pwede ho na may mai-avail dyan yung mga karaniwan po na mga individual, yung mga nawalan ho ng trabaho lalo na nitong panahon po ng pandemya. May mga ongoing trainings or any related short-term courses na po pwede ho bang ma-avail at sino ho yung hahanapin o tatawagan para dito sa mga ganitong programa? Opo, Bombo Dennis, nakakatuwa nga pong ibalita rin sa ating mga kababayan na during the pandemic ay halos from 2018 to 2022 nagkaroon po tayo ng almost graduate na 5 million plus nung 2 million po ng pandemic dahil po sa dami natin ng mga programa. Meron po tayong mga priority sectors, yung agriculture, constructions, IT, BPOs, ganun na rin po ang healthcare and tourism. At siyempre, alam niyo naman po, Bombo Dennis and Bombo Jane, na lahat po ng kursong kinukuha sa TESDA ay libre po. Nagbibigay pa po tayo ng allowance at may mga scholarship funding or program tayo kung saan nagbibigay din tayo ng mga startup toolkit sa under yan ng STEP, which is the Skills Training Entrepreneurship Program. Ito po yung pag nag-aral po kayo halimbawa ng welding sa amin, ng SMAW, GMAW, kung ano mga national certification yan, bibigyan pa namin kayo ng welding machine bukod dun sa allowance na natatanggap yung ganun din sa mga bread and pastry making natin, nakakatanggap sila ng oven. So, buong Pilipinas po, we have 16 regional offices and 82 provincial offices na pwede po nilang puntahan. At lalong-lalo na po, kahit po nasa bahay kayo, pwede rin po kayo magkaroon ng bagong kaalaman, kakayahan tungo sa kabuhayan through our TESDA online program. www.tesda.gov po. Marami tayong kurso dyan, 150 skills training courses po ang pwedeng pagpilian ng ating mga kababayan. Yun, at least malinaw ho yan na ipahatid po natin. Maliban doon sa talagang purpose po ng aming tawag, yung Executive Order number 5. Napakaganda po niyan, Bombo Dennis. Napakaganda pong development yan. Kasi nga po, di ba nga po may mga tupad funding and programs ang DOLE. So dyan na magpapasok yung mga skills training naman po ng TESDA. Kaya nga po, mas mapapalawig pa natin yung mga sagot sa National Employment Recovery Strategy natin. Pagbibigay po ng mga upskilling, reskilling, and retooling po ng ating mga kababayan. With that, maraming salamat po, Deputy Director General Jan Vertiz III, sa oras po na inilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po, Bombo Dennis and Bombo Jane. God bless you po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap sa pamamagitan
ng linya ng ating komunikasyon ang TESDA Deputy Director General Jan Bertis III hinggil ho dito sa mga development lalo't nagpalit ho na kumbaga nagpalit ng payong na under the umbrella of Department of Labor and Employment na ho sila mula dun sa Department of Trade and Industry. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, iniulat ng Department of Transportation na nakakuha ng libreng sakay sa 3 pangunahing serbisyo ng sistema ng tren at yan ay sa iba't ibang lugar. At sa Lunes, mga kabombo, 19 ng taong kasalukuyan, ang mga manggagawa ng gobyerno ay muling mabibiyayaan ito. Sinabi ng DOTR na ang mga sakay ng tren sa Metro Rail Transit Line 3 at Light Rail Transit Line 2 at Philippine National Railways ay magiging libre para sa mga manggagawa ng estado, ng gobyerno, at yan ho ay sa araw ng Lunes. Inihayag nito na ang alok na libreng sakay ay kasabay ho ng 1 buwang pagdiriwang ng Philippine Civil Service Anniversary bilang bahagi ng pagbibigay ng regalo sa mga government workers ng Civil Service Commission. Ayon nga kay Transportation Secretary Jaime Bautista, ang mga libreng sakay na inaalok para sa mga manggagawa sa gobyerno sa mga pangunahing linya ng riles ay pamamaraan ng DOTR para ho parangalan o kilalanin ang ambag ng ating mga government workers. Ang mga lingkod bayan na ito ay nagbibigay ng mahalagang kontribusyon at gumaganap ng kanilang kinakailangang trabaho para sa nakakarami at sa pagbuo at pagpapalakas ng ating bansa. Ang free rides ng gobyerno para sa ating mga government workers ay maaaring ma-avail ho yan, ito, sa MRT3 at LRT2 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Ang mga manggagawa sa gobyerno ay dapat magpakita ho ng kanilang mga identification cards bilang patunay na sila nga ay nagtatrabaho sa anumang ahensya ng pamahalaan at kung ano pa mang mga opisina na naka-attach dito sa mga tanggapan ho na ito at yung mga instrumental agencies at attached agencies para ho maka-avail sila ng libreng sakay. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, transport leaders at ilang mananakay magkakaiba pa rin ang reaksyon sa inaprobang dagdag pasahe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Mixed reaction sa payag ng ilang mga transport leaders sa inaprobang dagdag singil pasahe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa mga pampublikong mga sasakyan. Sa naging payag sa Bombo Radio ni Manibela Chairman Mar Valbuena, sinabi nito na kung tutusin ay kulang na kulang daw ang dagdag pasahe na piso para sa Jeepney Transport Group. Kung maalala, mula sa dating 11 pesos na minimum na pasahe, magiging 12 pesos na ito para sa mga traditional jeepney. Sinabi pa ni Valbuena, kung ikukumpara raw ang pagtaas ng presyo ng krudo mula noong Enero ng taong ito sa merkado, kakarampot lamang ito ang dagdag na pasahe. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin naman ang samahan sa inaprobahang dagdag singil na isa sa katuparan ng implementasyon simula sa Oktubre. Piso lamang ang ibinigay sa atin na dagdag pasahe. Kung ikukumpara po natin doon sa pagtaas po ng krudo, yung dagdag pasahe po na yan, kung matatandaan pa natin nung 44 pesos pa lamang po ang diesel at ngayon po piso lamang po ang naidagdag. Suma total, 12 piso. Kulang na kulang pa po ito pero ganun pa man, nagpapasalamat po tayo. Bago ito, sinabi na rin sa Bombo Radio ni Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDJUDAP National President Ricardo Boy Rebaño, kahit papaano ay nagpapasalamat pa rin siya sa LTFRB. Sa ngayon aniya, mahirap na rin daw na humirit pa ng dagdag pang pasahe dahil mahihirapan naman ang kanilang mananakay. Samantala, humingi naman ng paumanhin ng Manibela Chairman na si Mar Valbuena kaugnay sa mga nauna nilang mga kasamang drivers na naningil na ng dagdag pasahe kahit sa unang linggo ng Oktubre ang implementasyon. Ilang pasahero kasi ang dumulog sa Bombo Radio na merong ilang mga drivers ang nagsimula ng maningil na dagdag pasahe kaninang umaga. Unang-una sa ating pong mga mahal na mananakay, humihingi po kami ng pangunawa na sana po mapagbigyan kami dahil dito sa pisong taas pasahe, makatwiran po sa
tingin namin para po ito na rin ay makapaghatid kami ng mas magandang serbisyo publiko sa ating mga mananakay. Dahil kung medyo hirap po kami sa pagbili po ng diesel, sigurado pong hindi kami makakapagbigay ng mas maayos na serbisyo dahil may hirapan po kaming bumiyahe at kukulangin na naman po ang ating mga pampublikong sasakyan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 27 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At ang tabayanan humamaya mga kabombo ay susubukan pa rin ho natin makakuha ng mga karagdagang impormasyon at iba pang update hinggil ho dyan sa implementasyon ng karagdagang singil sa pamasahe. Samantala, humingi ng pamanhin ang Manila International Airport Authority umiaas sa mga pasahero ng Terminal 3 at iba pang stakeholders dyan sa paliparan para ho sa abalang idinulot ng pagkaputol ng daloy ng kuryente. Nagsimula ho yan bandang alas 11 ng gabi nitong Biyernes at bumalik lamang madaling araw na ng Sabado. Sa isang pahayag, sinabi ng Manila International Airport Authority na ang pagkawala ng kuryente ay nakasagabal, nakagambala sa operasyon ng paliparan dahil sa ang mga airline companies ay kinakailangan din gumamit talaga ng mga pasilidad. Pero ay napunta ho sila sa manual check-in at pagkarga ng mga bagahe habang ang proseso ng mga pasahero sa immigration ay lalong tumagal kaysa sa karaniwang araw. Gayon din, sinabi nito na ang pamunuan ng paliparan kasama na ang Meralco ay nagsagawa naman ng joint investigation upang matukoy ho yung sanhi ng problema na natunto naman sa Terminal 3 Power Substation. Sinasabing alas 6 ng umaga ng Sabado na ibalik nga ang supply ng kuryente sa lahat ng pasilidad sa naturang terminal. Nasa 16 na international at 15 domestic flights ang naapektuhan ng insidente. Sinabi ni DOTR Secretary Jaime Bautista at Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chong na ginagawa na ngayon ang aksyon upang maiwasang maulit pa ang kaparehong insidente. Samantala naman, pagdideklara na tapos na ang COVID-19 pandemic, nasa guidance pa rin ng World Health Organization ayon yan sa isang eksperto. May detalye si Bombo Everly Rico. Nakadepende pa rin sa magiging guidance ng World Health Organization o WHO ang pagdedeklara na tapos na nga ang COVID-19 pandemic sa bawat mga bansa. Ayon sa infectious disease expert na si Dr. Rontgen Solante na may ilang factors na dapat na isaalang-alang sa kada bansa katulad na lamang ng equity o pantay na distribusyon ng mga bakuna kontra sa COVID-19 dahil may iba pang mga bansa na hindi pa mataas ang bilang ng kanilang populasyon na bakunado kontra sa virus. Isa sa mga factor niyan, of course, yung guidance ng WHO. But pinaka-importante, ang bansa mismo. Kung nakita nila na ang mga kaso are not disrupting the majority of our lives, hindi tayo nagla-lockdown, kaya nating mag-admit sa mga hospital kung meron mang ma-admit, and then yung mga number of cases manageable naman. No? So these are the factors na kailangan i-consider natin. Dito sa Pilipinas, ayon kay Dr. Solante, nakita na nag-stabilize na nga ang mga kaso ng COVID-19. Karamihan ay mababa na ang mga naitatalang kaso, liban na lamang sa mga lugar na may malaking populasyon gaya ng National Capital Region o NCR. Bunsod na rin ang pagtaas ng mobility, dala na rin ang pagbabalik ng face-to-face classes. Kung kaya't inaasahan na rin ang pagtaas ng mga kaso. Nakikita rin ayon kay Dr. Solante na hindi gaanong mataas ang bilang ng mga okupadong mga ospital. Subalit sa kabila nito, hindi rin dapat anya na magpakampante. We know we want to end this pandemic, no? And nakikita naman natin for several months, no? Hindi na tayo nagla-lockdown, no? Hindi na napupuno yung mga hospital. But ample pa rin ang safety natin na i-message sa mga katauhan, no? Especially the vulnerable population. Una na ngang sinabi ng World Health Organization na nakikita na ang pagtatapos ng pandemya. Ito ay matapos na makapagtala ng malaking pagbaba sa dami ng kaso ng COVID-19 sa buong mundo.
kung kaya't kailangan daw na samantalahin ang pagkakataong ito para tuluyan ng matapos ang COVID-19 pandemic. Ganito rin ang pananaw ng Department of Health, subalit binigyang diin na dapat pa ring maging handa ang Pilipinas dahil kahit na magtapos na ang pandemya ay maaari pa ring manatili ang virus at paminsan-minsan ay magdudulot ng mga outbreaks at pagkamatay. Ipinaliwanag din ni Dr. Solante na hindi dapat na dumepende ang bansa sa herd immunity kung saan majority ng populasyon na bakunado ay maituturing ng protektado. Ito ay dahil nagbabago ang variant of concern, kung kaya't dapat lahat anya ay magpabakuna, hindi lamang ng primary vaccines kundi kailangan din na magpa-booster na rin. Kaya't inirekomenda ng eksperto ang redefinition ng terminong fully vaccinated at imamandato sa mga workplaces, paaralan at high-risk areas para mapataas pa ang antas ng pagbabakuna ng booster dose. Sa ngayon, ayon kay Solante, maituturing na fully vaccinated ang mga malulusog na individual kapag sila ay bakunado na ng primary vaccines at recommended na first booster shots. Habang ang mga individual naman na mayroong comorbidities at senior citizens na may primary vaccines at may dalawa na booster shots. When you say fully vaccinated, ang presumption natin, you are fully protected also. Mataas na ang protection mo against infection. No? We emphasized during the first years of the pandemic, wala bang mga variants of concern. So, nung dumating na itong mga variants of concern, bumaba ang mga visa ng mga bakuna dahil nag-mutate. No? So, ibig sabihin, kailangan mo ng additional dose para ma-maintain mo yung protection, especially against severe infection. So, we have to redefine that also. Na pag sinabing fully vaccinated or updated vaccine, ibig sabihin, primary plus the recommended booster. Makakatulong din anya kung maibabalik na ang no booster, no entry policy sa mga establishmento, pagkat ang layunin naman nito ay maprotektahan ang populasyon laban sa sakit at mawaksan na ang pandemya. Ngayon anya na natatanaw na nalalapit na ang pagtatapos ng pandemic, dapat na lalo pang maging agresibo pa sa pagsunod ng mga health protocols. Kaakibat na rin ang pagbabakuna ng booster para sa mga eligible na makatanggap na nito, lalo na ang mga nakakumpleto na ng una at ikalawang COVID-19 vaccines. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras ng 34 na minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan humamaya sa ating balitang palakasan. Ito sa mga nag-aabang ng banggaan ng dalawang boxing superstar na sina Canelo Alvarez at si Gennady Golovkin. Mamaya huyan may update. Sa dagdag pang balita, inihayag ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban na bukas ang bansang New Zealand na palawakin pa ang kooperasyon nito sa Pilipinas sa sektor ng agrikultura. Ito ay natalakay sa naging courtesy call ni New Zealand Ambassador to the Philippines Peter Kelkay dito ho kay Panganiban. At sa isang pahayag, sinabi ng Department of Agriculture na ilan sa mga napagpulungan ng dalawang opisyal ang posibilidad ng agricultural trade sa pagitan ng Pilipinas at New Zealand. Bukod dito, napag-usapan din ang posibleng kolaborasyon sa market access ng high-value products, research and development, livelihood assistance, para huyan sa mga magsasaka at iba pang mga inisyatibo na makakatulong sa agriculture sector. Gayon din ang pagtutulungan para matugunan ang climate change na labis na ring nakakaapekto sa naturang sektor. Kaugnay nito, pinasalamatan naman ni Ambassador Kel ang suporta ng Pilipinas sa New Zealand at kabilang na ho yung ongoing na Mango Project, katuwang ang Mindanao Development Authority at Department of Agriculture High Value Crops Development Program na layunin ho na matugunan ang issue ng maximum residual limit ng pesticides. Samantala naman, nasa 203 payout sites na ang ilalatag ng Department of Social Welfare and Development sa buong bansa
kabilang ang off-site payout para sa 10 geographically isolated and disadvantaged areas sa Region 1, Region 5, 10, 11 at Caraga. Dinagdagan ng DSWD ang payout venues dito sa Metro Manila para yun sa pagpapatuloy ng distribution ng educational assistance ngayong araw. Ayon pa kay DSWD, ASEC Romel Lopez, kabilang sa itinagang payout venues ang Gastambaids para sa mga registrant sa Manila at Pateros, National Vocational Rehab Center sa Quezon City para yan sa mga taga Marikina, NBBN Elementary School sa Navotas at ang Muntinlupa City Hall. Aabot naman sa higit 113,000 na mga student in crisis ang target na beneficiaries ng DSWD ngayong araw, kabilang narito ang 8,833 na nasa malalayong lugar at walang access sa online registration. Napag-alaman na mananatili pa rin ang proseso sa mga payout venues kung saan tanging may text confirmation lamang ang maaaring papasukin. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magtuloy-tuloy sa iba pang mga balita, kuha muna tayo ng update dyan sa Kabikulan sapagkat may malaking kaganapan dyan yung pluvial procession na talagang dinarayo din ng napakaraming tao. Alamin natin ang update dyan ng Bombo Radio Naga. Dinagsa ng libo-libong mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia ang isinagawang fluvial procession. Dito naman na nagsimula alas 4 ng hapon dito sa lungsod ng Naga. Kaugnay nito, ayon kay Police Lieutenant Colonel Errol Garchutereno Jr., ang Deputy City Director for Administration ng Naga City Police Office, kinailangan umano na magdagdag ng mga tauhan ang PNP upang mas matiyak pa ang kaayusan at maiwasang makapagtala naman ng anuman na insidente sa nabanggitan ng prosesyon. Tinataya naman na aabot sa 152 na mga bangka ang sumama at nakiisa dito naman sa isinagang fluvial procession kaninang hapon at tanging nasa 115 katao lamang ang pinayagan na makasakay sa pagoda. Hindi rin pinayagan ang mga unauthorized individual na sumampa, lalo't higit na ipinagbabawal din dito ang paglangoy ng mga deboto sa ilog upang makasakay o makalapit naman sa naturang pagoda. Maalala na ang fluvial procession ang hudyat ng pagtatapos ng selebrasyon ng Peña Francia Festival o ang pagbalik ni Ina at ni El Divino Rostro sa Basilica Minore mula naman sa Metropolitan Cathedral sa pamamagitan niyan ng pagoda o pagdaan sa Naga River bago ito tuluyang iprosesyon pabalik naman sa kanyang tahanan. Dagdag pa dito ng opisyal, nagkaroon din ng signal jamming sa mga rutang dinaanan at sa ibang bahagi pa ng lungsod bilang dagdag na rin sa seguridad. Mayroon ding isinarang mga ruta para naman sa clearing operation ng mga sasakyan. Samantala, halos hindi naman mahulugan ng krayom at magkamayaw ang mga deboto sa pagwawagaywaya at pagsisigaw ng Viva la Virgen bilang pakikiisa sa kapiyastahan ng patrona ng Bicol. Sa ngayon, atin munang pakinggan ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchutereno Jr., ang Deputy City Director for Administration ng Naga City Police Office. But however, sa nakaraan nga, kailangan namin, sabi ko nga, pati yung formation namin. So may mga konting adjustment doon. All in all, yung deployment natin same pa rin naman, nagdagdag lang tayo sa mga lugar na possible na mayroon tayong convergence ng mga buyadores na hiwalay doon sa Cofradia de San Jose. At yan ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchutereno Jr., ang Deputy City Director for Administration ng Naga City Police Office. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Naga, ito si Bombo Gladys Canoy para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! 40 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Tone-tonelad ang basura ang nakolekta ng iba't ibang grupo
na nanguna dito ho sa Coastal Cleanup. Yan ho ay ngayong araw ng Sabado, lalo na ho dyan sa may area ng Manila Bay. Ito ho ay ayon nga kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, nakilahok sa aktibidad ang Philippine Coast Guard, Philippine Air Force at iba pang mga ahensya ng pamahalaan at bilang parte ho ito ng kasabay ng International Coastal Cleanup Day na dinaraos din sa ibang parte ng ating bansa at sa buong mundo na rin ay ganito rin ang mga aktibidad. Bagamat nagkaroon naman ng regular na paglilinis sa mga nakalipas na araw dyan sa Dolomite Beach sa lungsod ng Maynila, ay mahalaga pa rin daw na magkaroon ng malakihang paglilinis para maisama yung mga karating na dalampasigan at ilan nga sa mga nakolektang basura ay sako-sako ng plastic, mga face mask, plastic bottles at iba pang waste materials. Panawagan naman ang pamahalaan maging responsable sa ating sariling mga basura at kalat sapagkat ang kapabayaan sa mga ito ay pupwede raw magsanhi ng malawakan na naman na mga pagbaha. Nakapagtala ang Department of Health ng kabuwang 237 rabies fatalities mula yan Enero hanggang Agosto ngayong taon. Inihayag ni Public Health Service Team Officer in Charge Undersecretary Dr. Beverly Ho na mula sa 199 noong buwan ng January hanggang August, nasa 237 na ang namatay dahil sa rabies. Sinabi ni Ho na tumaas ng 20% ang bilang kumpara noong nakaraang taon. Idinagdag pa niya na mga kaso na ito ay kadalasang dahil sa mga kagat ng mga aso na nahawaan ng virus. Hinimok nito ang mga may-ari ng alagang hayop na magsanay ng responsableng pagmamay-ari ng alagang hayop sa pamamagitan ng pagbabakuna sa kanilang mga alagang hayop. Hindi mag-trigger sa kanila sa galit at itali sila mula sa mga bisita. Kung makagat, dapat iwasan naman na mga pasyente na piliting dumugo ang kanilang mga sugat at dapat magpabakuna. Nauna nang sinabi ng Department of Health na may 100% fatality rate ang rabies. Nagpaalala naman ng Department of Trade and Industry sa publiko na i-block agad yung mga numero ng mga scammer na nanloloko gamit ang text messages o kahit yung tawag sa telepono na kunwari ay nanalo ka sa isang raffle at makakatanggap ka raw ng regalo, lalo na kung wala ka namang nilalahukan ng mga ganitong aktibidad, hindi ho posible yung panalo kung hindi ka namang kasali. Kabilang sa mga modus ng mga scammer ay yung kunwari ay pagkakapanalo nga ng biktima ng daan-daang libong piso. Minsan nga, milyon pa ang binabanggit, dapat daw ibigay muna ang buong pangalan, pati na yung address at iba pang impormasyon. Yung pala gagamitin sa kanilang illegal na aktibidad. Inihayag ng kagawaran na kapag nakatanggap ng ganitong text o tawag, ay huwag dapat na pansinin ang mga ito na kung wala namang sinalihang raffle. Maliban nga dyan, ay dapat i-block agad ang numero. Pinapayuhan ang publiko na magsumbong sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, partikular ho dito sa numero na ito, 0998-598-8116. Uulitin ko ho, 0998-598-8116. Samantala naman, mas maayos at tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi ng educational assistance ng Department of Social Welfare and Development. Sa ulat ng kagawaran nitong araw, maagang manong pumila ang mga beneficiaries kung saan naging matiwasay at maayos naman ang mga pila na naging sistema sa pagpapaabot ng educational assistance. Kagaya na lamang sa municipal gym sa may South Cotabato at Aurora. Makikita rin ang kaayusan ng pila at mga upuan para sa makukuha ng cash assistance. Tiniyak din ng ahensya ang pagbusisi pa ring mabuti na mga dokumento upang matiyak nila na tanging nararapat lamang ang makakatanggap ng tulong. Kung maalala, sa unang linggo ng pamamahagi ng educational assistance ay hindi naging maayos at nagkakagulo pa sa ilang mga tanggapan ng kagawaran. Samantala, kasabay nito, siniguro rin naman ng ahensya na makakatanggap ang lahat, lalo na yung mga dapat at mga nangangailangan ng tulong. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin 45 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi.
Aabot sa 250 katao ang lumahok dun sa job fair na isinagawa ng Department of Migrant Workers. Ito ay para ho sa mga biktima, lalo na ng large-scale illegal recruitment. At idinaos ang job fair para ho sa kanila, kaya nagkaroon din ng pre-legal assistance para ho sa mga nais na maghain ng kaso laban dun sa mga illegal recruiter. Kabilang naman sa mga inalok ay yung job order para ho sa pagtatrabaho bilang cleaner, carpenter, housekeeper, kitchen at restaurant workers at pati na yung hairdresser. Yan ho ay para sa bansang New Zealand, maging sa Qatar, Saudi Arabia at maging dito sa malapit lamang sa bansang Japan. Babalangkas ang Department of Agriculture ng implementing rules and regulations kaugnay ito sa plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbibigay ng rice allowance sa mga kawani ng gobyerno. Sinabi ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban na nakapaloob sa implementing rules and regulations ang mga panuntunan para yan sa pagpapatupad ng rice allowance. Ipinunto naman ng Department of Agriculture na ang distribution ng rice allowance ay parte ito ng pagsisikap ng Administrasyong Marcos Jr. na maalalayan ang mga magsasaka habang sinisiguro ring may bigas ang bawat pamilyang Pilipino. Nauna nang sinabi ng Pangulo na balak nitong maging bahagi ng ibinibigay na sweldo sa mga kawani ng pamalaan ang regular na supply sa kanila ng bigas. Samantala, nagpaalala naman ang Social Security System para sa mga miyembro nito na maantala ang pagpapalabas ng mga benepisyo at pensyon sa mga miyembro na nagpoproseso mula ho Agosto 25 dahil nga sa kamakailang naitalang sunog na nakaapekto raw sa central office ng kanilang tanggapan lalo na doon sa Quezon City. Sinabi ng SSS sa isang pahayag na ang koneksyon para sa pagitan ng server nito at yung mga Participant Disbursement Bank ay naapektuhan ng naturang sunog noong Agosto 28. Ang SSS ay humingi naman ng pasensya at pangunawa para sa kasalukuyang sitwasyon habang ang lahat ay pinagsasama-sama yung mga data at agaran daw na sinisikap na maisaayos uli at ginagawa ang lahat upang maibalik naman sa normal ang kanilang operasyon. Walang naiulat na nasaktan o kaya naman ay nasawi sa naturang sunog na sumiklab sa Central Office sa kahabaan ng East Avenue dyan sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Ngunit napinsala sa naturang pangyayari ang ari-arian na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 700,000 at una nga dyan ay sinabi ng SSS na walang record ng data ng kanilang miyembro na apektuhan naman ng sunog. Yun pa man, ang online na aplikasyon ay bumaba habang sinusuri pa ang system para ho dun sa mga naapektuhan ng pagkalat ng apoy, lalo na yung silid kung saan ho matatagpuan yung uninterrupted power supply. Sinabi ng naturang tanggapan na magagamit ng mga miyembro ang mga portal at aplikasyon ng SSS dahil ganap na silang gumagana mula pa ho nung 1 ng Setyembre. Bombo International News. Ang Europa at ilang bahagi ng China ay nakaranas ng matinding temperatura ngayong tag-araw. Ang mga tuyong kondisyon sa Africa ay naglagay ng milyong-milyong panganib ito sa gutom at ang American West ay patuloy na nakakita naman ng patuloy na kakulangan ng pag-ulan. Sa Europa, ang tagtuyot ngayong tag-init ay maaring ang pinakamasamang naranasan ng kontinente sa loob ng 500 years. Kasagsagan ng dry spell noong huling bahagi ng Agosto, halos kalahati ng Europa ang nagdusa mula sa isang soil moisture deficit. Sinasabi ng mga siyentipiko na ang pagbabago ng klima ay nangangahulugan na ang Europa ay patuloy na makakaranas ng mas madalas at patuloy na tagtuyot at ang mga tuyong kondisyon sa taong ito ay nakakaapekto na sa agrikultura, transportasyon at pagbuo ng enerhiya.
Ngayong tag-araw naman ang China ay nakaranas ng pinakahabang panahon ng mataas na temperatura na tumagal ng higit sa 2 buwan. Ito ang pinakamatagal mula nang magsimula ang record noong 1960s ayon sa Meteorological Administration ng China. Ang matinding init at isang kakulangan ng ulan ay nangangahulugan na ang pinakamalaking ilog ng China, ang Yangtze, ay lumiit na. Ang mga kondisyon ng tagtuyot sa silangang Ethiopia naman, hilagang Kenya at Somalia ay nagbunsod sa United Nations na nagbabala na may 22 milyong katao ang maaring nasa panganib ng gutom. Sa Somalia, ang pag-ulan sa panahon ng buwan ng Marso hanggang Mayo ay pinakamababa na yan sa nakalipas na 6 na dekada. At ang malaking bahagi naman ng DR Congo at Uganda ay nakaranas din ng napaka-dry na kondisyon kumpara yan sa karaniwan. Ang mga kondisyon ng tagtuyot sa kanlurang Amerika ay naging karaniwan na rin na ang rehiyon ay nakakaranas ng mas mainit na panahon. Sa isang ulat na ilithala noong buwan ng Pebrero, sinabi na mga siyentipiko na ang huling 2 dekada ay nakakita ng pinakamatinding kondisyon ng tagtuyot sa loob ng 1,200 years sa kanluran yan ng Amerika. At nitong tag-araw, ang mainit at tuyo na panahon ay humantong sa mga sunog sa kagubatan sa ilang estado at bumaba na rin ang antas ng imbakan ng tubig. Bombo Sports News. Eto na mga kabombo, yung magkaribal na boxing stars na sina Canelo Alvarez at Gennady Golovkin ay diniklarang gera daw ang mangyayaring trilogy fight sa pagitan nilang dalawa. At meron na rin tayong update dito sa mga plano ng Pinay tennis sensation na si Alex Ayala. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Alaysa Eclarinal. Idineklara ng matinding magkaribal na sina Mexican boxing star na sina Canelo Alvarez at Kazakhstan boxer Gennady Golovkin na giyera ang mangyayari sa ikatlong pagtutuos nila bukas doon sa Las Vegas, Nevada. 4 na mga korona sa super middleweight division ang ipupusta ni Alvarez. Ayon kay Alvarez, puspusan ang ginawa niyang paghahanda para makamit muli ang panalo dahil nais niyang pagretiruhin na ang 40 anyos na karibal na si Golovkin. Kung maaalala, ang 4-weight champion na si Alvarez ay una nang tinalo si GGG sa rematch at sa unang laban nila ay nauwi sa draw. Samantala, sa larangan naman ng tennis, bukas naman daw ang tennis sensation na si Alex Ayala na maging kinatawan ng Pilipinas sa darating na 32nd Southeast Asian Games na gaganapin sa Cambodia sa susunod na taon. Una rito, itinuturing ni Ayala na isang malaking parte ng kasaysayan nang masungkit niya ang corona bilang Grand Slam single champion sa juniors division. Ayon sa kanya, napakalaking karangalan daw ang maging kampyon at dadalhin niya itong milestone sa habang buhay. Narito pa ang kanyang dagdag na pahayag. Even though this is such a huge win, it's another milestone in my life. And, part of being grounded, I think, is just allowing myself to continue my work and continue keeping my head down. At iyan ang pahayag ni Alex Ayala. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Filipino iconic rock band na Eraserheads nagpahiwatig ang posibilidad na reunion at ang dating jukebox queen Imelda Papi naman magbabalik showbiz. May chika si Bombo Chill Emprido. That's right mga kabombo, mga ka-Star Nation, pahapyaw na inilahad ng Filipino iconic rock band na Eraserheads ang posibilidad na magkaroon muli sila ng reunion. Kung maaalala, ang taniyag ng mga member ng banda ay nagsimula noon pang taong 1980. Sila ang nagpasikat ng kantang Ang Huling El Bimbo, Magazine at marami pang iba. Ikinabigla ng maraming fans na matagal nang naghihintay ng muling makitang magkakasama ang grupo. Kabilang na nga diyan ang vocalist na si Ellie Buendia, Buddy Zabala, Raymond Marasigan at Marcos Adoro. Tanong ng mga fans, reunion na nga ba ito?
Samantala, magbabalik showbiz na ang former Vice Governor ng Camarines Sur at tinaguriang jukebox queen na si Imelda Papin. Matatandaan na pinasikat ng singer noon ang awiting Isang Linggong Pag-ibig at Bakit na talagang tumatak na rin naging patok lalo na sa mga karaoke songs. Ayon sa singer, pahinga muna siya sa politika dahil sa 9 years ay puro trabaho lang ang ginagawa niya at magiging active muna ang singer sa showbiz. Marami na rin umano ang nag-offer sa kanya, pero dahan-dahan lang daw muna. Yan muna ang latest update mga kabombo mga ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala ang 57 pesos 07 centavos katumbaso ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 27 centavos. Ang Singaporean dollar, 40 pesos and 53 centavos. At ang Saudi Arabian Riyal, 15 pesos 19 centavos. At yung Euro, 57 pesos 06 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bawat lugar sa buong bansa may mga special na pagkain na inihahanda tuwing may okasyon. Halimbawa sa amin mga Bisaya, lechon baboy. Sa mga Bicolano, araw-araw daw sa kanila special itong Bicol Express. At pag may okasyon, itong malagkit na kakanin. Sa mga Waray naman, lalo na sa Tacloban, Leyte, itong tinatawag na binagol o moron. At sa Kapampangan, itong binoro. Marami pang iba mga kabombo at ka-Star Nation. Ngunit alam niyo ba na doon sa Norway, espesyal sa handaan tuwing Noche Buena ang tinatawag na Ismalahov. Ito yung ulam na gawa sa ulo ng tupa na inihahain kasama ang patatas. Ang dahilan kung bakit sobrang kawili-wili ang ulam na ito ay ang paraan ng paghahanda nito dahil ang ulo ng tupa ay hahatiin sa dalawa.
Kapag nahati, ang utak ay aalisin at ang mga piraso ay ibabad sa tubig sa loob ng 2 araw. Kapag nababad na, ang ulo ay aasinan, patuyuin at pagkatapos ay papausukan. Doon ang iba naman papakuluan o ipapasingaw para pwede nang kainin. Grabe, ulo ng tupa, Bombo Dennis doon sa Norway. So mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 99 days to go bago ang Pasko. At para sa karagdagang mga balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Maramogin nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Mayo gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Wasa Visayas Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatunturan, zona libre. Karon nga daw sang Sabado, petsa 17 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Sa aton siring nga pagpangalagad, pagulop na ita, karon nga gabi may kupod na ang iyo siring alagad si Bombo Ponce Espino. Top-top na makita alas sa 8:30 ang takna sa gabi sa pagdulo sa kapagpatpat sa pinakabadalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakabadalaguan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sa bugos ng puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter. Sa ato sa rin nga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na magatagman sa pinakabadalaguan nga mga balita, pinakaulihi nga mga report. Agarag karanabo asign sa resitag sa cameras of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamiw tanay sa aton sa rin nga mga kautor matag Parmatita Broad, mga pinanggata nga managrense. Kababakulod nun nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa pang Sabado ng edisyon sa Zona Libre. So kamusta ang inyo sining adlaw sa Sabado? Kabay pa nga ti ara lang kamo dira no sa maayong sitwasyon no sa sining yang matinon samtang nga naga-relax na kag ang iban sini di makabanan no ti nagapahuway-huway na. No kag ti nagahimos naman sa mga palanya puno. Sabado kita nga presentasyon diri sa aton sining pangalaga. 3 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Ano ato labing talopang doon pinakamadalagkuan nga paparita sa aton sa nga mga top stories of the day. Una kita anay sa mga balita nasyonal. Si Executive Secretary Vic Rodriguez no officially nga nag-resign niya makabanan sa iya nga pwesto bilang Executive Secretary sa Presidente no sa pungsod Pilipinas no. So ti amo ni sa iya makabanan ang kuana no ang ginakurukuno na sa nagligad no nga nag-resign pero wala man mismo ganing ato ni presidente do nagklaro sa to no kasi nga ti wasang kamaturan nga nag-resign no si Secretary Rodriguez no kag magapabilin siya bilang Executive Secretary no sa Office of the President no President Bongbong Marcos. No, so mamadunduman naton nga ti ini mga kontrobersiya no sa nagligad makabaran gabang investigasyon niya sa Senado sa pungsod Pilipinas ang ining executive order o kon sugar order number 4 no gagin imbestigaran plano nga ti may perma ato sa aton ni presidente no nga maga-import niya makabaran sa kape sa 300,000 metric tons sang kalamay no gatigin paagi ni sa bahin sang Sugar Regulatory Administration o kon sang SRA. Pero daw na kuan ini no na dilatar ang pag-import ni because man no sa sining kontrobersiya nga ti isa sa mga makapaguba kuno ina sa bahin sa industriya sang kalamay diri sa pungsod Pilipinas kag mahalitan ang mga local sugar planters sa bilog nga pungsod Pilipinas. No, so si Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang nagpahayag no kag nagkonfirmar sa report no kasi Attorney Vic Rodriguez no nagparaog na sa iya sining plangakuan bilang Executive Secretary sa Facebook postman no ginpahayag ni Rodriguez nga
parayon siya sa pagserbe sa gobyerno sa Presidential Chief of Staff, no? Kag ginpasalamatan ni makabanan si Marcos sa mga oportunidad, no? Nga ginhatag sa iya bilang little president sa sulod sang 3 ka bulan. Ti dapat kalarohon ini sa palasyo sa Malacañang, no? Kay ti kun way magin sa mabalidong rason, no? Ti basi kun maguba naman diri ang imahe ni President Bongbong Marcos. No, ti way pagit nagdugay man nagre-resign na because sa mga kontrobersiya, pero ti sa punto nga kun baga parayon sa iya sini nga pwesto, no? Kag siya magahead as Chief of Staff, no, ni President Marcos, ti basi kon line of kuana niya, no? Transfer, no, sang posisyon kay ti basi may akomodahon man, no, si President Marcos nga ti ang fit gid bala kag nagakabagay gid dira bilang executive secretary, no? So ti nagpagayo man kuno sa sang kuana, no, sang permiso, no, ngani siya maga-stop down niya makabanan, no, sa as executive secretary. Selegya, there is nothing more rewarding than answering the call to serve the country. No, a rare privilege not extended to all but was given to me by the President. So ang trabaho sa isa ka executive secretary 24/7 mani trabaho with myriad topics, no, expected to be attended to every day. It demands a sense of urgency which essentially requires almost all of public servants' time to ensure that services are met and delivered. Di dugang padre nga gusto naman kuno nga mahatagan sang tiyempong iya sini nga pamilya. No, so ti madumduman, no, sa dili makabaran nga mainit man ang issue, no, sa kay Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Basalit sa Mobon. Mamobon kita dira, no, sabahin sa ato sa ring nga mga kautor, same time sa ato sa ring nga mga kabombo, no, kag ti kun ano man ang magkalanabo amo naman ang i-obserbaran ta, kag i-report yung mga kabaran sa aton nga mga tag para mati. Ti sige 8 minutos sa nakaligid sa takna alas 7 sa gabi, no, diri sa ato sa ring nga paratuntunan, liton kita sa mga balita lokal. No, diri man sa ato sa ring nga pagpagalagad, no, so karon maging kaupod ta, no, si Councilor Calao Puentabella, no, so bilang chairman sa Committee on Health iya makabaran sa bahin sang City Council, no, kay sang talikdan sining Webes, no, kun ita magsala, no, may permanay na sa Memorandum of Agreement o kon MOA sa part iya makabaran sa syudad sa Bacolod kag duha ka mga dalagkuan nga mga hospital. So right after, no, ngagin pasar ini makabaran sa bahin sang kuan, no, sa bahin sang konseho, no, sa syudad sa Bacolod sa talikdan nga Miyerkules sesyon, no, so pagka Webes ti gindayon ang ining Memorandum of Agreement. Kaya maduduban man naton sa ang tinikdan sa nga Setyembre 7, no, tuig 2022 ti may ara to sang pag-defer, no, sang sining Memorandum of Agreement kay because nga blanco kini kuno ini nga isa man sa madiscoveryhan diri makaban ni Councilor M. Ang kagindi per anay kagin paklaro, no, sa Office of the Mayor kay ti agin padala to ginsalang to sa podium, no, sa sesyon sang City Council, no, ti way man to mga ihibalo, hindi man to maka-explikar. Ti pag-defer pagka next week, no, ini angin pasar, no, sa sesyon sang konseho. Sa istoryahan naton karon kay ti ang pamangkot, no, after sang MOA signing, no, sa tunga sa hospital ti believed to be ning Metro Bacolod Hospital kag Bacolod South Hospital, ano ang masunod sini diri, no, nga tikang, no, so may distribution na bala sang back chip card. Kaya di isa sa mga kuan balang sini kuno, isa sa mga pinaka-importante nga ti pag-abot mo kuno sa hospital, no, kon emergency, hindi ka na siling ti i-hold ka pa bina, no, nang pangitaan ka pa sa kaigo nga mga papeles, no, why na diretso na dayon ikuno, no, so diretso na dayon ti dayon, no, why na sa problema kag ti dapat kuno nga PhilHealth member ka man. Ti ano bi kun hindi ka PhilHealth member, ka may back chip ka basi problemado man na, no, so amo ni paklaro naton karon
sa chairman sa Committee on Health, no? Kay ti kung hindi ka PhilHealth member, basi makaangkon sa problema sa sining duha ka mga ospital. No? So ang back-chip card ti wala pagid ini gani kuno sa may gid panghatag bisan isa ka back-chip card. Ti kung coverage sa PhilHealth close to 15,000 pesos ang sobra kuno dara, no? Sudad ang mabayad. Pero ay man sa appropriation ordinance nga ginduso iya sa SP para nga ipundo ini makabaran sa tagsa ka back-chip card sang aton nga mga benepisyaryo nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Kag isa pa, no, sa di makabaran sa maipaklaro nato na, no, ti sa mga senior citizens, tinunid na guro sa mga senior citizens nga magkuha kamo back-chip card nyo. Kay di basta government hospital, no, nunid na kag libre na no mga senior naton makaedad ka 60 saka no libre na sa mga government hospitals naton pero galing kay ti ining back-chip card magamit lang ini sa mga private hospitals. No, so that's why nga bisan senior ka ti mo lang na enjoy mo da mabayad ka man Japon, no, sudad mabayad, PhilHealth mabayad, no, tapos ti mo na may 20% ka nga discount. So tani may MOA, no, ang syudad sa Bacolod sa bahin sang kwan sang government hospital. Pero galing kay ti mo na gani, no, ti kon mga hindi abi senior ang mga pasyente, no, mas probably nga ti ara gid iya ibutang sa kwan, no, sa bahin sang mga private nini. Pero ti kon ako senior din ako ya, no, masagad pa ko ya kapila. Kuha sa back-chip card nga ti libre naman ako sa mga government hospital. So ti gobyerno naman sa aton nga Universal Healthcare Law. No, nga ti makaedad ka 60 saka libre na ang imo sa nga konsultasyon, mga bulong sa bahin sang hospital. Pero lang ti kung may pabakal ang doktor sa imo nga wala sang stock ang gobyerno, ti ikaw gid ang magasto. Makuot ka gid sang kwarta sa bulsa mo. Ti na yakon may kuluoton ka. Ano abi kon wala? Sige, no, tugangan nato na karon sa aton nga pagpanagan via Zoom karon may kapon naton Councilor Calao Pentabella. Kag of course, no, ma-report man karon si Bombo Carla mi defensor. Dugang ka ba units sa makabanan sang modernized jeepney kay namin nakita naman kita ang diri sa Bata Libertad nga loop, no, nga modernized jeepney kag alihis tapos home site do preyo niya model. Ang GMC nga model, no? So, kaina, color puti niya, no? Ang ining ipamensyon nato ka so far, daw mo pa man niya tatlo. And then may ragdugang, no? Nga daw yellow-green ang color niya sa nimo. Minibus type man, no? So, kuha ni siya, no? Nang daw biyahe to gina, daw Fortune Town Central Market nga area. Ang pagbiyahe to gina, kita ta na, no? Tapos may blessing pagin, no, sang mga bag-o nga modernized jeepney kaina dira sa bahin sang Jose Abad Church sa bahin sang Lacson Avenue, Araneta Street, diri sa bahin syudad sa Bacolod. So may ara diri pahayag ang aton sining samahan na matsoper sa Negros, samahan na matsoper at operator sa Negros Occidental. So ang ilagid nga chairman, kay ti sang una masamitan gina interview si Mr. Jesse Ortega, no, the late Sir Jesse Ortega. So nagtaliwan ini siya, no. So why gid mabuslan ang Secretary General. So ang chairman amo ini sa karon, no, ang tindog nga spokesman, no, sang samahan ng mga super at operators sa Negros Occidental. Check naton karon kung ano man niya abing ilang pahayag diri, no, hindi lang kay sa undok, no. Kay ko sa undok yan makasulumuod ng statement ni Sir Jigo Malakad. No, kado puro na lang gid reklamo, no. Ano daw ay nagikita iya sang kwan, wala na gid iya sang kaayuhan para sa bahin sang aton sining gobyerno. Daw against sa kita iya nga against. Di ba? No, so may nagkalain naman So as a latest, no, nga information, kaya ba to na to gati do medyo pabor man sila ko, no. Galing kay do may mga queries lang sila and ini mga query nila like abi nga tinga ako na kooperatiba gid, no. So ang LTFRB gid sa niya makasabat. Pero sa akon nga jutay pa insende, no, kon nga ang gin
co-op in it's because sa makabanan no para hindi bugat ang balayran no sang aton nga mga drivers no sa sining nasabit nga modernized jeepney. Pero hindi maini kuno gali nakapangalan sila kundi sa ma-co-op. Di base kung maimpasan na how many years sa pagbayad sina no kung maimpasan na ti ila naman na no sang aton nga mga drivers automatic transfer no ang papangalan. Pero nabla kung mag-utang ka sang kwan mag-utang ka sang salakyan sa bangko bla. Kung di na ma-apply ka sa kasa, pag-apply mo sa kasa, no, mautang ka, process ka, no, hatag ka mga requirements, no, then kung umutong sakyan, i-down, ihatag mo ang down, and then pag kuha na sa imo, tuod nga, hindi pa na puli nakapangalan man sa imo, or I mean, original, hindi pa na, no, nakapangalan sa imo. Kag-xerox na mga kuha mo, no, nga kopya, no, pero ang original ti awiran nila, no, so, ang kuan sina party owner ka pa lang ya no sa sila kasalakyan pero ti sa bangko na sa Gyapon nakapangalan no or bangko pa na Gyapon ang kuan sina although ikaw na ang nagamaniho ikaw na ang kustodiya na sa imo pero ti still no may obligasyon ka man sa Gyapon sa bangko. Sige no so kag syempre iban pa karon nga babalita no balon tani kay may impormasyon kita nga nabaton nga may isa ka shooting incident nagluntad dito sa bahin sang syudad sang Sagay mag-asawang biktima no so ipa-confirm pa nato na karon sa EP sa Sagay City PNP kon matod impormasyon na nabaton naton nga di lunsay gid nagkaladulaan sang kabuhi o kung nagkalamatay so kabay pang hindi lang ini matuod no so dito makabanan sa bahin sang report nga ato nabaton diri sa Bombo Radio Bacolod. Matako sa follow-up sa patrol, no? Diri sa ato sa ringa para tuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na, nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Standby ka mo dira. Pagbalik naton, no? Hatag kita dugang nga mga promo mechanics, no? Sa aton nga matag puno sakop sa enhance, swerte sa palengke promo, sa Star FM kag Bombo Radio. Kaya nagalapit na aton nga grand draw, no? Aton kay nga last studio draw, week 7 nga studio draw naton. Ipinagayon ka atong palengke draw man kay ina sa Barangay Bata, agin patigayon man. Pero matag na kita na sa pila naton sa mga panamdom, no, kay Soryanta, ang dugang nga mga promo mechanics sa nagahilapit pa naton nga grand draw diri sa Bombo Radio Philippines. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikaduha! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikapat! 400 pesos. Ikalima nga 500 pesos. Ako si Teresita Orbista, nagapuyo sa Subil 1, Barangay Bata, Bacolod City. Nagdaog sa 500 pesos nga cash kag ang Orokan Balde Groceries. Madamo gid nga salamat sa Enhanced Swerte sa Palengke kag sa Bombo Radio. Ibakal ko sa tanan ini sa akon maintenance nga bulong. Salamat sa Ginoo. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup
2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Kabanan sa ato sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 32 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Panaga pati diri sa aton sa ring palatuntunan sa zona libre po sa ilagad Bombo Ponce Espino. Ginasundan tagid ini makabanan no ining pinaka-latest nga update sa BACCHIP o kon Bacolod Comprehensive Health Insurance Program daw nga programa ni Mayor Alfredo Benitez. Ang passage sang siniya makabran nga MOA sang Tagdan ni Merkules gin patagayon and Thursday gin patagayon ang signing sang MOA no so sa duha ka pribadong ospital diri sa syudad sang Bacolod and subong nga gabi ari ka maingkaw po naton via Zoom no si Councilor Calao Pentabella ang chairman sang Committee on Health sa Bayan sa City Council. Councilor, good evening live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong nga gabi si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons, no? Kag sa aton nagpalamati, salamat nga madamo makapalabot kita no sang aton mga programa kag makahinon-anon sa inyo. Salamat nga madamo. Okay, so after sang signing, ang pamangkot sa halos kalabanan diri Councilor, no? Ano ang mga masunod nga mabalantayan naton sinidiri sa mga beneficiaryo sang BACCHIP sa duha ka mga private hospitals naton, Councilor? Well, sa ginambal nato no labi na sa mga naka-apply na kag naka-fill up na ya sang ginatawag naton sang BACCHIP nga card no kay balaan mo may pre-verification ina meaning gina-verify ina kag ginapamatud-an nga taga Bacolod kamo para maka-agum kamo sina nga programa after sina kag ma-qualify kamo no problem makapalapit kamo sa BACCHIP office no. Of course under ina sa City Mayor's Office no nga opisina ni Mayor Albi kag sila na ang makahatag sa inyo sang go signal no kon ginakaangay kag ginakinahanglan gid nga makasulod kamo sa mga private hospitals, pribadong hospital kay walaan mo Bombo Pons may araman iban nga kapanginahanglan sang treatment or bulig pero pwede na ya sa ano no sa outpatient no o kung sa after sang check-up, makagawa lang sila ya, insigida kag hindi kailangan i-admit, no? But kung ginapangilanlan gid kag gina-approbar sang aton nga BACCHIP office ang duha ka pribadong hospitals, no? Magabato na no sang aton ni BACCHIP health program. So gin-design ini Councilor sa private hospital let's say no Metro Bacolod Hospital and ang Bacolod South Hospital kay because nga ano ang rason no nga diri kita nagperma. Well una sa tanan no ang isa sa mga gina-highlight ni Mayor nga local hospitals ni sila they want to partner with the LGU. In fact after sang signing may mga nagtawag pagid nga mga hospital man nga nagpamangkot nga agin una gid ang duwan no but nonetheless
anytime soon ang iba ng mga hospitals basi makapirma naman no sa aton alkalde no kag ginuna ta lang kay balaan mo kada hospital may ara sila own nila nga mga policy no kag mga rules. So ang mga hospitals nga ang ila board no or ang mga stakeholders mga tag-iya at taga Manila pa medyo hindi nila madali-dali no. But nonetheless iniya ang duha ka private hospitals ginapasalamatan dagit no ang Metro Bacolod Hospital kag ang South Bacolod General Hospital nag-insigida no kag nagpirma na upod sa aton alkalde nga ready na sila magbaton sa mga ginatawag naton nga back chip holders diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Saan mahatag or ma-release ang mga back chip card, Councilor, sa mga beneficiaryo? Well, ang verification, no, kay sige nambal naton more or less mga 10,000 na ni sila ka-applicants kag of course sige ni accounting no. At the end of the day kung nagapangilanlan naman gid bisan wala pa nakabaton sa back chip card, makapalapit man lang na sila sa ila sa back chip nga office kag ayoon no nga muna ang while pending pang verification basi pwede man sila maakomodar sang opisina sang back chip card office no sa aton NGC sa syudad sa Bacolod. Ay ate, once nga ma-deliver na sa imo or ma-release na sa imo nga ginauyatan mo na, that's the time ang effectivity sana. Well, amo nang isa kay actually ang essence na no nga ginhatag sa aton alkalde no nga once may ara ka na sina nga card, hindi ka na magpalapit kilanlan or magluhod sa councilor, kapitan o kun sa kay mayor mismo, kundi ikaw mismo may ara ka na control kung nagapangilanlan ka na magsulod kag kung may mga emerensya, hindi na ta maghulat no kung saan o may opisina kag kung saan o may mapirma sang aton nga mga indigent nga mga certificates no. So, paagi sa back chip gina-assure lang nga taga Bacolod ka ginapangilanlan ang bulik kapangilanlan ka sang bulik sang pang syudad sang aton nga LGU right there and then may go signal na no as long as ang imong masakit ginapangilanlan manggit sang ospital no sang hospitalisasyon nga ginatawag. Okay, no? Kay pa-insende ka doon, no? Kung masugot ka man or makonforme ka man, kay daw passes mo ini, Councilor. Yes, namin sina, number one, na-verify na, kag na-aprobar na nga taga Bacolod kagid, no? While abot nga taga Bacolod ka, kapangilanlan ka, bulig man, no? Or part ka sa mga indigent nga kay gusto ni Mayor nga unahon gid ang mga indigent nga mga may mga pangilanlan sila ang unahon no sa mga buhi no kay amo ni sila nga at the end of the day ang dapat buligan ta nga makaagom no sang ginatawag naton ni healthcare sa syudad sa Bacolod. Okay no so kuan gid sa no dapat PhilHealth member ka man kag may back chip ka daw man sa yes dako nga bulig kung PhilHealth member ka kag luyag ta kauni nga kay kayo na Bombopons ang wala pa bala kabalo kung PhilHealth member sila or hindi kag kung may card sila kag kuha na sila ka number or wala pa tanan nga indigent sa syudad sa Bacolod kag sa pungsod sang Pilipinas they are considered PhilHealth members no labi na ang mga wala biskan wala obra kapangilanlan automatic na kailangan na sila mag-indigent certificate indigency nga certificate i-process nila sa PhilHealth office kag makakuha sila sang numero nga PhilHealth holder ni sila or PhilHealth members ni sila Bombopons no kay ang ginambal naton hindi way labot sa pundo no sa aton nga local government gin-design ini ni Mayor Albi kay tungod nga sa subong medyo ipit-ipit lang no biskan sa mga projects ni Mayor ginapili ilang anay kung anong kilanlan kag unahon niya nga i-prioritize kay sayang nabaluan naton pagsulod naton hindi na no bastante gid or hindi na sa sufficiente no or dako ang numero sang budget kinabilin
But nonetheless, no, by next year, ga-expect kita nga full force pagid ini, mas madako pagid ang coverage, no, sa kinabalaton. Start pa lang ini, so good pa lang ini sa back chip card. By next year, no, mas dako pagid ang coverage ini kay ang pundo nga i-allocate for next year, no, more or less is 80 million na, no. Iya na iya sa bahin sang LGU lang, sang local government nga ipundo ni Mayor Albi sa ini nga card, no, is 80 million na more or less, no, kasi madako pa na bumupons. Kaya ang ginapamangkot pala sang tanan councilor, no, sige ti kung PhilHealth member ako, no need na magkuha ko yung back chip kaya nga ti may coverage sa makuha sa PhilHealth, councilor? Yes, actually kung may PhilHealth ka, kag hindi ka ma-fully covered sang PhilHealth, damo agencies, no, kay amo ni ang design sa iya nga una sa tanan PhilHealth, no, kung ma-cover ka, well and good, hindi ka nagapangilanlan. Pero hindi man tanan nga PhilHealth holders, although may ara tani sang zero billing na sila, pero kabalo man ta nga wala na nagakatabo sa tanan, no, sa tanan nga mga sa tanan nga ano tawag mo na nga nagapangilanlan. Amo ni ang pag-assist, no, sang number 1 ang national agencies kag nga mabulig, no, sa ini nga back chip card, like ang pundo ni Abang Lingkod, no, I think in commit ni Congressman Caraps is more or less 10 million na funding for this back chip program, no. So while abot sa 80 million by next year, we expect, that's why Gambalta, we expect more, no, kag Gambalta masuporta ini, no, ang aton nga back chip card kag ang national agencies para kung kulang pa ang PhilHealth, no, nga benefits nga makuha, makadugang pagit ini, no. So kung doble-doble ang makuha niyo, so swerte, no, kay sa kinabalaton ang panginganlan sang ang programa sa ikayong lawas, hindi man ta makambal nga one time lang ni or 2 times, no. So that's why ginbutang tani kag design kay para maka-support, no, sa ilang ginapangilanlan when it comes to medical care bumupuns. Alright, sige. No, last na pamangkot ro councilor kay ginadilian mo isang tanan kay di taman control ang matabo sa aton, no, sitwasyon sa ato kayong lawas. Before the end or the year and siguro councilor basi maka-release na kamo sa mga back chip card ninyo? Yes, actually ongoing ang process kag anytime we can expect, no. Gina-finalize na ang tanan, maka-expectar na nga maka-amat-amat na, no, hindi man madungan pero mamat-amat release. Kay ang naga-apply hindi lamang kita nag-untat sa 10,000 gapadayon man na, no, gasige man na. So we can expect nga madako na isang madako kag of course by next year ang coverage ini madako man na bumupons. Okay, sige. All right. With this, councilor, thank you again, no, sa sining time. Ano masako ka dira but gintagaan mo kami diri sang tiyempo nga makapalayag subong mga gabi. Salamat, councilor, and happy weekend. Salamat bumupons, no, more power sa imo sa programa kag salamat gid madamo. I hope, no, ang pumuluyo maka-apresar sang ginahimo naton sa atong syudad. Salamat mayong gabi na. Okay, Councilor Calao Petebella, no, ang chairman sa Committee on Health sa bahin sang City Council. Ini may kang tanan iya makabanan sa bahin sang sining permahanay na sang Memorandum of Agreement ukon mowa. No, dira iya sa tunga sa Betso Bacolod Hospital kag at the same time sa bahin sang South General Hospital. No, pero ti way pa ni, no, mowa pa lang ina, no, ang ginpermahan, pero ti releasing sang back chip card at sa time nga mo na ang paggamit sina. No, kay kumbaga ti mayara na kamo sang access, no, sa mga hospital ti kung madiretso ka man sa mga government hospital o diri sa aton ti amo ning Corazon Locsin, Montalbano Memorial Regional Hospital dito sa Sudad sang Silay ang Teresita Lopez, Landone Provincial Hospital, no. So ti madisog ka man, idasok man ako gulingon mo, no, hindi man amo ang mga patakaranda no, daw kademonyuhan man ang patakaran gani sa Corazon Locsin at Memorial Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital, no. So ti ambuta
why man ko nagsiling nga ang chief of hospital dira, ang medical center chief, demonyo. Why ko na yan nagambal, ha? No? Kundi ang sistema, bala, daw kademonyuhan, nga klase, satanic, nga type, or barbaric, nga type. No? Kaya mo yung matawo, da yan, yung may pagpasudlon. No? Ti why na COVID, o sige man Japon, sus mariones. No? Ti ginambal tada, ginaugtom talang na. No? Ang gaba, bala kag mirisi, kag tikman, balik ba na Japon sa inyo da. No? So, mas mayo na malang subong nga mapabulong ka sa private. No? Ti at least dira private, makasulod ang bantay mo da. Testingin nyo blakadtos, Corazon Luxin sang una, hasta subong da harap pa na. No? Kaya di kasulod ang mga bantay. No? Nano na yung, ang buta? Daw, kuan man siya nga way mataltal, inisa sang talikdan, yung, bilog nga, anong katuig, harap man sa dapo, nagpabilin da. Way gurum tulupangdan ni sang previous administration ay. Kuno ano ka ti ginpalabuot man ning reklamo da sa 88 sang una ti way man to na bukaran ti ambot, no? So nga ang ti wala gid matalupangdan ini sa kasakuon ti siling taganing anom ka tuig is tamaan ka gamay, no? Katsimpo para sa isak presidente na may magwalok tuig, no? Paso may proposal gimuon da walo o kon pulo ka tuig. Ang pagpungko niya sa nada. Sa presidente po galing kati damo magkakontra sa niya, hindi da, no? Sa anong tuig, hindi na kayo magkontahan ang paurakot, sa imuon pa pulo. Pero galing, kati mo lang na blang, namba ko na kati, damo problema ang pungsod Pilipinas, di nga way ginatalo pang danda. Isa na siguro, no? Sa mga rason, no? Ti perte ka damo ang problema ta. So, but ti subong bago naman administrasyon, tilang taon ta, no? Kung ano ang mga sistema naman sa pagdumala sa mga government hospitals naton, imunitani, tulupang doon sa ligit tayo, may midyamanda sa Senado, si Tulpo, although hindi man sa chairman sa Committee on Health, no? Energy siya, pero tinami kita ni, no? Kay bisan nga senador na sa ni man butsingon nga bayaan yang iya pagkamidyaman na. So, ma-report man Japon puluyo sa reklamo, Japon puluyo sa iya. Dapat tulupang doon man ni Tulpo na. Ang hindi amo lang nga sistema sa mga hospital naton, no? Nga ang sistema, no, daw hindi makaon sang ido ang sistema. Kaya ti balo ka mo ang head of hospital wala sang balatsagon. Ti going back ang back chip naton, no, so dili makabanan, okay na, may bawa na, but wala pa ni. No, panilagan to kung may kung makatake effect din eh. Amo nang that's the time nga ti makasiling kita effective yun, no? So this time ti di pa ko kambal. No, efektibo ini. Ti okay na facilitating agaw sa 100 days no, ni Benitez. No, may padayaw na siya. So ti what's next? Amo na nga konda. No? Ti di ba mutong argumento to ko PhilHealth member ka no need na mag-backship ka. Kay nga ti PhilHealth accredited almost of the hospitals in Bacolod accredited ya sa PhilHealth. Di ba jutay naman lang hindi subong. Ti pro galing ti ni lain pagikuno kay kumbaga may kuan pa pagid ni access ol yabi yung pagid niya. Daw si San Pedro ka mo, no? Uyat ka yabi pag sulod mo pag hanap backcheck pagita mo lang, go, no? Why na damo ang may requisitos. O requisitos nga kinahanglan. This is okay man. Pero sa nasiling ko na panilagan ta anay, no? Kung mag-take effect na ini. 49 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. This time check naton si Sarabel Isugon. Aton international correspondent direktamente sa sa London, England, no? So buloon ta to kay pinakaligtas daw sa Lunes, no? Oras diri sa Pilipinas amo ni ang schedule sang lubong, no, ni Queen Elizabeth II bauti kay na mabalita dito kay Sir Melman nga nakuha naton may isa to ka persona gindakop nga sa public viewing bala, no, sa coffin o kon lungon, no, ni Queen Elizabeth II. May isa to nga nagtandog sang lungon tigin arestar gid. Kay ila tong karulos bawal na mo. Amo na ginda lantaw ka lang, labay ka lang ginda, no? Ang pilahay ti pila na tok milya, no? Ang pinilahay dito para lang makalantaw sa lungon ni ni Queen Elizabeth ang football player ganito nga si David Beckham. Gin man to, no? Gin punan man to sa mga fans to sang nakitaan sa nasiplatan sa dito. No? Isa man sa naglantaw, no? Sa coffin ni Queen Elizabeth II. Ang latest nga sitwasyon dito subong, no? Check naton si
Bombo International Correspondent Sir Ramel Isugon. Sir Ramel, sir, good evening. Sa liwat, si Bombo Ponsini. Mayong gabi dire sa Pilipinas and mayong adlaw dire sa imo, Sir Ramel. Yes, mayong gabi dira Bombo Pons diri sa amon ang oras alas 12:50 sa hapon ano o kudto. Pwede ta isaylohon Bombo Pons sa Messenger ang aton nga report agad nga makita live ang flow sa tawo diri. Okay. Kaya subong sa akon hindi ko makuha ang Sige. nagastick ko na pwede ta masaylo kadali Bombo Pons para makita ginaton live ang actual nga nagakatabo diri sa may Windsor Castle kun i-off ta lang kadali kag isaylo ta sa Messenger para mag-live gid ang makita naton Bombo Pons. Sige, sir. Dalagan sa mga tao diri. Okay, thank you. Sige. Okay, no, dali lang gid, no, kay Zoom ato siya, no, pagita sa Messenger abito. Para makita tagid, no, ano actual nga nagakatabo dito karon, no, sa area, no, sa Didimakabanan. Kay ti sa report naton nga nabaton, no, kaina sang aga, no, sa pag-check naton sa kay sa kay International Correspondent Ramil Isugon. No, sa report niya di ginati ara na to sa kwan mo, no, ang sa Westminster Hall, no, ang lungon, no, ni Queen Elizabeth II, no, siyempre tara ang lawas ni no, so sulod ya sang lungon, no. So check naton kay ang pinilahay, no, grabe o ang pila as of this time iya makabanan dito sa may bahin sang Westminster Hall. No, kako sa din dira nahamtang, no, ang lungon ni Queen Elizabeth II. No, so pila ka, labay ka to, no, kag maglantaw ka lang. Sige, balikan nato na no, si Sir Ramel. Isugon niya makabanan, no. So dugang pa sa diri nga may isa to gina ka persona nga gindakop. Oh, no, sa pagdangat sa 475 kamatawong itagan sa medical attention. No, sang London ambulance staff, no, matapos na naglalain ang pamatsyag samtang nagapila para makalantaw sa lugon ni Queen Elizabeth II. Sige, balikan nato, no, si International Correspondent Sir Ramil Isugon. Sir, kamusta na dira? Yes, Bombo Pons, direct live kita nga nag-report diri sa may Windsor, malapit na ini sa Windsor Castle, almost about 100 meters away. Sa subong nga sitwasyon diri nga ang mga tawo dinaguso, no, nga maghatag sa ila sini nga o kung mag-pay respect sa Queen pagi sa pagbisita diri. So ang aton nga ginhimo kay na mga about around 7 sa aga nagkadto kita diri pero madugay kita nga naka-park mga 3 pa o 4 ka mga parking area kag nakatigayon kita nga maka-park kay bangod sa tuman nga kadamo sang tawo. So ang natabo diri Bombo Pons nga ini bilang isa ini ka madako nga lugar sa bahin sang Queen kay amo ini ang ginatawag nga ang Windsor Castle, amo ini official residence sang Queen. Diri gidya nagatiner ang Queen before ini siya nga naga-spend sang iyang time nga halimbawa during summer nga magakadto dito sa Balmoral sa may Scotland. So that's why ang mga tawo nagabaha diri nga nagadala sa mga bulak tuloy sa paghatag sa respect nga kung sa diin wala pa kita kalapot sa aton nga ginkantuan Bombo Pons nga maghalad sang bulak bangod kay mga almost mga 500 meters. So kung magkadto ako to base kung ang signal ko maalang-alang Bombo Pons, no, that's why nga ari kita di subong song akon sa nga flowers ari pang ginauyatan ko nga white rose kaga matawag naton ini nga ang isa the purple rose. So amo ini nga igabutan ko didto. Wow. Kaga mo na Bombo Pons nga sa subong ang mga tawo diri makita mo ina nga lakat, no, sa dalanon. Kaya ali kita sa mataas nga bahin sa nga mataas nga bahin kita diri sa may
chapel. Kaya ti kundira ka naga kuan ka sa nga dalagan sa flow sa nga matawag naton sa nga tawo, no. That's why kaina dito na ako kaina sa atubangan gid mismo sa Windsor Castle, pero hindi ta makatiner sang madugay dito Bombo Ponds bangod kay ang dalagan sa nga lakat sa mga tawo daw madasig bala makatiner ka lang 2 ka minutos din mahuya ka na nga magstay. That's why nga dire kita nga prepare nga standby agad nga maghahatag sa live nga report kay sa Lunes matapos ang ginatawag nga state funeral sang Queen nga patigayonon dito sa may Westminster Abbey sa may London. Diri ang katapusan Bombo Ponds nga ginatawag nga private nga exclusive nga service o kon misa nga patigayon alas 7 sang gabi diri sa may St. George's Chapel. So amo ina ang matabo sa ginatawag nga Queen State Funeral sa maabot na Lunes, September 19 Bombo Ponds. Okay. No, Sir Abel, no, makitaan ta perti alas 12, no. Pero ang imo nga bayo pila pa na kasampaw kay subong galit na winter season, subong sir bisan init pero tugnaw gid ang gwa, no. Ang natabo diri Bombo Ponds nga gapadulong kami sa autumn, no. Kada gapatugnaw na nga ang autumn temperature kaina, ang the lowest temperature kaina sa kagahon mga 4 degrees centigrade. Sa subong, mga yara lang ini sa mga above 10 degrees centigrade. Pero matugnaw na ini sa aton nga bahin Bombo Ponds. Kaya naga-scarf kita, kaga subong man medyo madamol-damol na ang aton sini nga jacket. Then balik kita Bombo Ponds sa matabo dito sa may London, sa may Westminster Hall, kundi dito ang ginatawag nga laying in state sang Kupin sang Queen. Karon sa gabi kay nagligid ka gabi ginpatigayon ang vigil sang iya sini nga mga kabataan nga gipangulahan ni King Charles III kaupod sang iya sini nga 3 ka utod, si Princess Anne, si Prince Andrew kag si Prince Edward. Karon naman sa gabi nga kung sa diin nagtiner ini sila kagabi sa mga almost 15 minutes nga nagatindog sa may Kupin sang Queen daw every corner gintindogan ini sa nga king kag sa nga iya 3 ka mga prinsipe, no, kag prinsesa. Then karon naman sa gabi ang matabo Bombo Ponds dito sa nasambit nga lugar sa may Westminster Hall ang magabigil naman ang mga apo, ang 8 ka apo ni Queen Elizabeth II nga pagunahan ini o kung pagunahan ini Bombo Ponds ni Prince William ang gideklara nga bag-ong prinsipe sa Wales kaupod sa kay Prince Harry sa iya sining nga mga pakaisa nga si Princess Eunice kag si isa pa ka anak ni Prince Andrew kag mga anak ni Princess Anne kag Prince Edward. So sa kabilugan 8 ini sila nga vigil karon mga umpisa mga alas 7 sa gabi diri sa amon. Then amo na ang ilang last nga paghatag sa nga daw simpatiya bala pagpulaw kung sa aton. So amo ina matabo kagabi amo naman kagabi kung ano natabo nga duha ang gindakop. Nga una atong nagtry nga sa nag-abot ini siya sa may Westminster Hall, nagawa ini siya sa pila sa queue kag magdalagan kag magsaka sa may elevated nga platform nga ginatawag nga katapol agad nga hikapon ang Kupin sang Queen, pero natigayon ini siya nga maarestar. Then ay ikaduha nga gindakop amo man ang ginatawag nga nagpatigayon sang sexual assault sa 2 ka mga babae, ang isa ka 19 anyos, kaga under ini sa investigation. So sa kabilugan Bombo Ponds sa madako ini nga ginatawag nga huge ini nga undertaking, hindi lang sa pagbantay sa mga volunteer nga nagalampot sa mga linebo, no, ka mga tawo, mga volunteer nga naghalin sa mga private sector, sa ginatawag nga Salvation Army, kaga
subong man sa Red Cross, kaga mga kapulisan nga ginabanta taga-adlaw, mga 10,000 ka mga police forces ang yara sa may London kag sa pila pa ka mga area nga madamo sang tawo. So na break nila ang record bumbupon sa ginpatigang Olympic o 2012 Olympic Games diri sa London, kag ang ginpatigang Platinum Jubilee kung paghambalan lang ang pagbutang pagdispatch sa police forces bumbupon. Okay, no? So ikaw sir, daw ikaw tumakatsabi kinang imong report, no, naka-try ka na labay or manog lakat ka pa lang dito sir sa sa coffin? Mabudlay bumbupons kay base sa report kagabi nga yara ini sa 5 miles ang distansya na sa mga nagapila. So how much more subong nga adlaw nga ginatawag nga weekend nga kalabanan sa mga tao, wala sang obra, no? Sabado kag Domingo. So probably mas madamo ang tao nga magkapila sa subong nga ginabanta. Kaya ang game prepare nila bumbupons nga kalawigon mga 4 miles or sa kilometrahe mga 6.4. May ara ini sa nagakaigo nga mga portable nga mga toilet, may nagakaigo nga water fountain, kag mga guide, mga tao nga nagaguide sa sini nga magapila kay na expectar na nga tawman kalawig kay kun kagabi para mag-umpisa ka sa puno nga sa diin pagatagaan ikaw sang wristband para ma-identify kag ano ka nga number sa pila nga pwede ka makagwa para makabakal sa iyong pagkaon kag makabalik man din na makados ang imo sini nga usual nga business. Ang ginabanta bumbupons from 19 to 24 hours nga hulat nimo antes ka mag-abot sa Westminster Hall bumbupons. Grabe, no? So muna sa galing iba niya ti antuson na lang na sir, no? Ang kapo pila kita mo, no? May ginpagtaga-attention sang medics, no? Bangod nga ti nagkara dehydrate kuno iban sinenda, no? So anyway, kuan magin na siguro no? Nangin kuan na bala sa ilang obligasyon na, no? Dira sir, ngati kinahanglan nila ngati magtamwa dito sa coffin o kung sa lungon ni Queen Elizabeth. Yes, bangod bumbupon sa simple nila bala nga si Queen Elizabeth simple irreplaceable daw in matawag naton nga maboost lang bangod sa tuman nga kanami isang iya ginhimo sa sulod sang 70 anyos nga pagpangalagad bilang monarch o kung ginatawag diri sa amon nga the longest serving queen nga unsa din mo bupons nag-unite ini sa country o kung nag-unite sa bilog nga United Kingdom kay may mga sigalot sa una, may mga matawag naton sa Northern Ireland, sa Scotland na gusto magbiya pero bangod sa leadership sang queen, sa pagpamuno sang queen, nangin maayo, nangin smooth ang amon sini nga gobyerno. So isa ina kag maayo ini siya sa tao bumbupons kag subong man sa mga sapat. Sa mga sapat bumbupons ang bilog diri nga mga matawag naton nga swan. Iya ina gin proteksyonan niya kay diri sa una amo na madumduman mo bumbupons ang istorya balasang Turkey nga ihanda during Christmas. Diri sa una ang gina-prepare nila ang swan. That's why sa nagpungko ang amon sini nga queen ginhimo niya ni nga iya sini nga sapa kag hindi mo matandog kaga amo ina ang istorya bumbupons nga since then hindi na pwedeng madakop o kung maihaw ang swan bumbupons. So madamo ini siya sa mga kabayo, madamo ini siya sa ido, kaga iban pa bumbupons nga mga sapat sa iya sini nga mga state, labi na dito sa Balmoral, sa may Aberdeen, sa may Scotland bumbupons. Grabe, no? Animal lover gid sa tuod, no? That's why nga ginapalangga man sa sang mga pumuluyo dira. Anyway, Sir Ramel, after this, no, anong imo nga mga hilikoton pa dira, sir? Yes, i-try ta nga makasalot karon no nga makahalad sang bulak sa ilang gin-designate nga area kaga mensahe man kay bag-o lang ako diri bumbupons diri sulod sang chapel nag-sign sang ginatawag sa book of condolence para sa queen. So nag-sign kita diri
dala naton ang ngalan sang Pilipinas, kaga imbutan naton from the Philippines as a whole, abi, kaga para mabasahan man sa tanan nga may ara kita sa mga representatives o may ara sa nag-represent diri mismo nga lugar nga sa ila sini nga sa ulihi nga panahon makita nila bumbupon. So ang aton nga himuon dugay-dugay no pagkatapos ang aton sini nga report sa imo makuha kita sa nga matawag naton sa nga pila ka mga information pagdugang sa matabo sa maabot nga Lunes sa September 19 kundi diri magatapos ang funeral kada amo ina nga magapanaw kita dugay-dugay magagalakat kita sa mga almost mga 300 to 500 meters agud ka igahalad ini nga bulak mo bupon. So puti lang gid aton nga yes bumbupon. Puti lang gid kag lavender ang color nga gin-allow dira or pwede may iba nga color sang bulak? Madamo bumbupon sa imo ina nga discretion, imo ina yang kabubuton kung ano nga nanamian mo nga ihalad diri sa isa ka lugar nga gindesignate kay hindi na ma-accommodate dito sa may Windsor Castle kaga subong mana para mangin matawhay bala bumbupons hindi sablag sa mga nagakadto kay may mga barrier bumbupons mo sa tubangan mismo hindi ka nato kapalapit mismo dito sa Windsor Castle sa other side kasang road nga kung sa din na set up madamo nga mga subong may madamo nga mga TV station pag-iban pa nga mga media outlet nga naga-set up na bumbupons nga para sa maabot nga Lunes. So amo ina kadako nga event diri nga matabo nga kung sa din isa ini ka another nga option nga gusto mong mag-witness sa funeral, sa state funeral bumbupons. Okay, sige, no? So okay pas posted lang sir. Ramil, no? Kag halong kamo dira, no? From time to time magakuha kami dira sang pinaka-latest nga sitwasyon. Sir Ramil, thank you gid sa siringa time. Yes, direkta kita nga naga-report diri sa Windsor Castle sa may Windsor ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay international correspondent Ramil Isugon direktamente sa bansang London, England. Latest no sa dili nga public viewing nga katabo sa coffin no ni Queen Elizabeth II. Duay ni ginapakita ang tsura yan no. Lungon lang gid no nga ti may ara sang taklap nga kuan ano nga kuan sa do sort of bandera man no sa nga may simbolo sang monarch or queen no sa kay the late Queen Elizabeth II. Sige, tutok lang ka ba diri hasta sa Lunes ang paglubong lagi mismo o pagdulong sa tapusan nga palahuayan sang reyna no sang Inglaterra. 8 minutos sa kaligid sa takna kalas 8 sa gabi at tagtadugang nga mga pahanumdum naton. Balikan ta report ni Bombo Carla May Defensor. Standby. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad, sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanismo. Sa ring nga pagpalagan oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time 17 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Secretary Summer Report ni Bombo Carla may defensor sa patrol. Sugpunan naton no kay ti daw masamin man kita nga makabati iya sa pahayag sang Ondok pagi sa kay Sir Diego Malacad tigong katamareaksyonan no ang sama ng super at operator sa Negros Occidental o kon in short Stone no so ano ang ilaman sini iyang panugdaon no with regard sa sining syempre nga matamat na damo no nga mga units sang modernized jeepney programa ini sa gobyerno sa ginatawag nga Jeepney Modernization Program. Ang plano nga pag-switch na yung makabaran sa mga modernized jeepney kag Euro 4 kuana ni siya no Euro 4 accredited nga kuana no nga salakyan nga hindi gid masyado ya ka kuana no ka pollute or hindi mangin pulutan katama no ang ining ginabuga niya nga aso sa iya siring turbine o kontambotso. May mga kuan man sila, may mga para magkutanon man sila but ikay rin naton ini and then ipalabuota no sa nagakaigo ng sa ato sa gobyerno like sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ko ng LTFRB para nga ti makuha man nato na no pasabat man sila kag maklarahan no ang ining mga query sa aton nga mga drivers. Iti syempre sort of cooperative ini mo no 15 members sa pagsugod no pero ti ang pagpadamo why a question basta pagsugod pag-register dapat may 15 ka membro no pero aso sang pagdamo sa membro why a question amo na sa pamuno so ti nag-against man sa ni diri ang aton nga Ondok pagi sa kami Sir Diego Malacad. May interview rin sa Bombo Carla sa chairman gida mismo sa Stone no kasi Mr. Villanueva. So pamatian man naton kag kainati may Fortune Town kuana Center Market nga mga units man no ang nagabiyahe kina color I think combination sang green kag blue but the majority color is green no kaina nakitaan ta ini nga may unit so pila ni kabilo kami blessing man kaina to sa Antonio Abad Santos Church
no, sang sini nga mga modernized jeepney. Deligad may mga kinagamo pang tabo sa tunga isang driver sang POJ, no, kag at the same time driver man sa modernized jeepney, no. Sige, check na to na be, no. Ang report niya sa patrol sa kay Bombo Carla may defensor sa Didi Makabanan. Sa aton man sa iya nga pagalagad, no. So parang mapabati taman, no, ang concern, no, sang aton iya nga kuan, no, nga to sa gani, no, nga mga kaupdanan man sa transport, no, dira sa Stone, no. So after sa Didi Makabanan sa aton siring kuan, no, nga tawag sa gani, no, nga mga helikotonta, no, di ba, sa aton siring pagpalagad. 20 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi sa aton siring pagpakalagad. Pabalikin na lang na sa iya karon to, no, kay ti nakalinya na sa diho. Sa aton nga mga kauturan matag pramati naton atensyon, no, mga kabombo, diri na kita sa nagahalapit nga Grand Draw sang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Gani paspasin nyo pa, no, paghimo sa entries kag hingagaw hulog antes ang deadline. Over 6.5 million pesos sa kasyahan at total prices ay paragdag naton nationwide. So mapus lamang ang pagpasakop, ibutang sa sulod sa puti nga sobre ang nabakal nga proof of purchase kag silyon sa Mayo. Sa gwa sang sobre, isulat imo kompleto nga pangalan, edad, address, contact number, ang perma nga entrahan 1 to 7 only, no, hindi magsulat sang grand draw sa sobre kay ti base ba disqualified kamo. Kag ang ngalan sang proof of purchase nga gingamit. Ibutang man ang promo title, ang Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog ang inyo nga mga entry sa estasyon sa Bombo Radio o kung sa baga, pamutang nga drop boxes malapit sa inyo nga lugar. Gani magpapakal na kag mag-usar o kung maggamit sang masunod nga mga produkto. Agod nga kamo ang makatipon sang maramo nga proof of purchase, agod mag-enjoy sa mapapremyo nga kapanagtag sa Grand Draw. So mga proof of purchase na tonti, hindi naman kamuguro sa malipat, no. Una tala first 3 na ton. Ang Silver Swan sukang puti, isa lang ka Silver Swan stand-up pouch vinegar, isa na ka-entry. Isa ka Silver Swan vinegar stand-up pouch o kung label sila, isa na ka-entry. Kag syempre, araman na isa ka sticker kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker, no, kon coupon sang Orocan, isa man ka-entry. Kag ang resibo, no, hindi maglubo sa 300 pesos nga resibo sang Pure Gold, no, isa na ka-entry. No, sa hulog sa mga designated Dabak Centers o diri sa estasyon sang Bombo Radio ang inyo nga mga entries. Nagalapit na Grand Draw naton September 24, 2022. Sekta, ang report ni Bombo Carla, defensor, interview sa Stone chairman, no, diri sa bayan sa Surad sa Bacolod. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Pons, saging pasalamatan asang katapos ng Stone Bombo Pons, ang ila sining nabaton man grasya, kumbaga grasya naman ini Bombo Pons, ang gugang pamasahe, no. So mahimo na 12 pesos ang pamasahe Bombo Pons, pero wala pa inigid sa subong na implementar kay ti mapagwa pa sang fare matrix ang katapo sang LTFRB Bombo Pons, no. So wala pagid sang fare matrix sa gipagwa, so by October amo pa niya time nga magwa ang ining fare matrix sa subong ti 11 pesos sa gihapon niya sa subong ang pamasahe Bombo Pons. Kag suno kay Albert Villanueva, chairperson ini siya sang Stone Bombo Pons. So sunod sa iya ti inigid pasalamatan kag ti bisan pa paano may piso kay ti dako naman ini ang value sang piso Bombo Pons, no. Ay ti ano naman ni dako naman ni nga bulig para sa mga drivers. So, galing iti sa mga commuters naman niya Bombo Pons, ti amo naman na ang medyo makahatag man sang ano ni sa ila. Worry man bala Bombo Pons iti nagsaka na ang pamasahe. Pero kay tungod nga nagsaka pamasahe, bangod man sa nagtaas man ang presyo sang krudo. So amo maning rason kung nga nagtaas ang pamasahe Bombo Pons. Kag kung istoryahan naman ang modernization program Bombo Pons, modernized jeepney nga naga-dibot diri sa syudad sang Bacolod. So ini Bombo Pons konporme ini sila
sa modernized jeepney o galing kay hindi lang ini sila konporme sa sistema. Ay ang sistema diri bombopons kinanglan pagid nga mag-upod sa co-op para maka-avail kasi ni nga modernized jeepney bombopons ti 2 million ang worth no sang ini nga salakyan nga nagalibot diri Subong no sa syudad sang Bacolod kung nagabiyahe na diri Subong sa syudad sang Bacolod so makita gani naton kung tingbon tanan nga mga modernized jeepney bombopons madangat na sa 50 ang sobra sa 50 ang mga modernized jeepney so ini bombopons okay gid sa ila ang modernized jeepney galing kiti amula na isa sa mga nalaina lang nila hindi lang sila konporme bangod nga angot pagidya sa co-op nga hindi na lang kuno idiretso bombopons no sa ila mismo nga sila nagida mismo ang